Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalikan sa tak ng alas 11. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 12, tuwing 2022, Lunes kita karon sining adlaw, 13 dias na lang. Kagapaskwa na! Ini ang Bombo Anay sa Udto kagini si Bombo Chama Blanco Hover. Mga balantayan karon nga mga balita sa aton sining pagpangalagan. Mga hog racers nadugangan ang problema, naguntat ang shipment padulong sa Metro Manila sa mga baboy. Kumusta naton karon mga hog farmers? Sa pihak bahin cash incentives para sa mga barangay volunteers, subong na umpisahan ni panghatag kag pondo sa Iloilo Provincial Agriculture's Office para sa tuig 2023 na dugangan siyang masobra 1.2 milyon ka pesos. Sa police report sa mag-asawa sa Sara patay bangod sa vehicular accident. Istoryahan taman ang latest information kag mga balita na tuhoy sa encounter nga nagaluntad sa miyembro sa communist terrorist group kag Philippine Army kapulisan sa probinsya sa Antique. Ano ang latest information diri? Lakip na ang aton man sinipag pangamusta sa pagsaulog sa Pasko sa aton sini mga kabombo sa nagkalain-lain nga nasyon sa palibot sang kalibutan sa aton iyang Christmas around the world. Muli madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan. Detalye sini bantayan sa panay nga pagpalayag kag pagpanumbalik sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks. Gandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Disyembre 12, taong 2022 at 13 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakarating na po sa Belgium para sa ASEAN-European Union Summit. Itong sitwasyon sa West Philippine Sea posibleng matalakay daw sa mga inisyal na pulong. Ilang kumpanya ng langis nag-anunsyo na ng kanilang ipatutupad na oil price rollback. Commission on Elections, target po itong 3 milyong bagong botante kasabay ng resumption ng voter registration ngayong araw para yan sa 2023 barangay at itong sangguniang kabataan elections. At itong Civil Service Commission may paalala sa mga kawani ng gobyerno na magsasagawa ng Christmas party. Namang Tanay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office naghahanap na raw ng pagbabago sa sistema ng pamamahagi ng tulong matapos ang pagkamatay ng 8 benepisaryo ng ayuda. Pagsasanay at paggawa ng bomba ng Maute Group sa Lanao del Sur, binuwag ng mga militar. Ito namang fast trap mula sa Iloilo City at patungo sa Bacolod City nagkaaberya sa gitna ng dagat. 130 mga pasahero na rescue.
Sa ating international news naman, ang 13 gulang na cancer patient binigyan ng world's first leukemia treatment. At sa atin pong sports, balitang Detroit Piston na itala po itong ika-22 talo ngayong season matapos talunin ng Los Angeles Lakers ang New York Knicks na itala itong kanilang season high 4-game winning streak. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sahang susunod na rin na itong ilang kumpanya ng langis na kanilang iaanunsyong ipatutupad na oil price rollback. Ilang kumpanya na kasi itong nag-anunsyo ng eksaktong presyo ng kanilang ipatutupad na tapyas sa presyo ng mga produktong petrolyo bukas. Itong Sea Oil at Pilipinas Shell ay mayroong ipatutupad na 3 pesos at 40 centavos na rollback sa kada litro ng diesel, habang sa gasolina naman ay 1 peso at 70 centavos kada litro. Itong kerosene pa rin ang may pinakamalaking bawas na umaabot sa 4 pesos at 40 centavos na bawas sa kada litro. Parehong price rollback itong ipatutupad ng Petrogas at Clean Fuel, maliban na lamang sa kerosene dahil wala silang ganitong produkto. Ipatutupad ng ilang kumpanya itong rollback dakong alas 12 uno ng madaling araw mamaya, habang ang iba naman ay dakong alas 6 na ng umaga. Ang rollback ay karaniwang inaanunsyo sa araw ng Lunes at agad ipinatutupad sa susunod na araw o sa araw ng Martes. Target ng Commission on Elections na maabot ang 1 million hanggang 1.5 milyong mga botante matapos ipagpatuloy ang pagrerehistro ng mga botante ngayong araw hanggang January 31, 2023. Sinabi ni Commission on Elections spokesman Attorney John Rex Laudianco na isasagawa ang voter registration araw-araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon maliban sa linggo sa Office of the Election Officer ng lungsod, munisipalidad o distrito kung saan naninirahan ang mga aplikante. Wala namang registration ng botante sa December 24 at 31. Anya pa ni Laudianco na nais ng COMELEC na maagang gawin ang voter registration bilang paghahanda sa barangay at sangguniang kabataan polls sa October 2023. Nagsusumikap din ang poll body sa pagbubukas ng satellite voter registration sa mga malls. Dagdag pa dito, hinimok ng tagapagsalita ang mga nagparehistro na mag-download at mag-fill up ng mga registration form na makikita sa website ng Commission on Elections para sa mas mabilis na transaksyon. Bukod sa voter registration, tatanggap din ang Commission on Elections ng applications for transfer, reactivation of registration, change or corrections of entries in the registration records, reinstatement ng mga pangalan sa listahan ng mga botante at paglipat ng registration records mula sa post tungo sa mga lokal. Ang COMELEC ay muling isineaktibo ang kanilang Register Anywhere na proyekto para sa mga taong mula sa kanilang mga permanenteng tirahan dahil sa trabaho, negosyo o pag-aaral. At dagdag pa dito, ang mga rehistrante ay kailangang magdala lamang ng anumang valid ID maliban sa sedula at police clearance. Kaugnay pa riyan sa panayam po kanina ng Commission or panayam ng Bombo Radio Philippines kay Commission on Elections Chairman George Garcia, sinabi nito na sa 5 hanggang 7 million po yung kanilang target na ma-register ngayong isang buwan na registration, pero dahil na rin dito sa mga sitwasyon dito sa bansa at yung maiksing panahon ng pagre-rehistro, nasa 3 milyon yung kanilang target daw para pa rin sa registration dito pa rin sa barangay at sangguniang kabataan elections sa susunod na taon. Samantala po, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos nandoon na raw sa Belgium para sa ASEAN European Union Summit. At ano kaya itong posibleng mga matatalakay sa inisyal na pulong ng Pangulo? At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Nakarating na nga, Bombo Gerald, mga kabombo, ang delegasyon ng Pilipinas patungo ng Brussels, Belgium. Mula yan dito sa Pilipinas, bandang alas 8 ng gabi o sa pagitan ng alas 7 hanggang alas 8 ng gabi na tumulak ang delegasyon sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patungo ng Brussels, Belgium. At kaninang madaling araw ay dumating na doon sa Brussels ang delegasyon ng Pilipinas at sinalubong naman sila ng mga opisyal mula
mula sa Brussels, Belgium. At marami kasing gagampan ng trabaho ang Pangulo bilang siya yung isa sa mga kinatawan ng rehiyon ng Asya. At dito ay inaasahan na magkakaroon pa ng pagkakataon ng Pangulo na magbigay ng talumpati at pagtalakay din sa ilang mga usapin sa rehiyon. At siyempre, hindi iaalis ng Pangulo yung issue ng West Philippine Sea at yung sitwasyon ngayon dyan sa karagatang pinag-aagawan ng ilang pang mga bansa na claimants din dito sa Asia Pacific. At ayon sa Pangulo ay may mga initial na silang pakikipag-usap at maging ang Department of Foreign Affairs kinukumpirma nga na matatalakay ito, kasama ito doon sa line-up ng mga itatakil doon sa sidelines ng mga meetings ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At yung European Union ay talagang suportado ang Pilipinas dito sa usapin ng West Philippine Sea. Narito pa naman ang pagbabahagi ni Assistant Secretary Daniel Espiritu ng Department of Foreign Affairs. The European has already been supporting the Philippines on the South China Sea, no? Including sa arbitral and this is not only true in terms of European Union as a whole, but may mga individual members who have supported us even sa arbitral award. But of course, continued yung pag-carry ng Philippine government ng mga posisyon natin dyan sa ASEAN and sa talakayan with the EU. Bahagi yan ng pahayag ni Assistant Secretary Daniel Espiritu ng Department of Foreign Affairs, kaugnay pa rin ng lakad at mga pulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So pagkalipas nito, Bombo Gerald, pahinga muna ang Pangulo at ang Philippine Delegation bago tutungo sa ilang mga aktibidad. At kabilang nga sa mga prioridad, yung pakikipag-usap at pakikipagkita sa Filipino community. Mamaya ay may mga karagdagan tayong update kung anong mga events ang nakahanay para kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang importante, nakarating na sila at maayos naman daw yung naging biyahe ayon pa sa delegasyon na ating nakaugnayan sa kani-kanina lamang matapos nga ang kanilang paglapag sa naturang lugar. Bombo Gerald. Medyo malamig pala doon, Bombo Dennis, parang makapal yung suot nitong si Pangulong Marcos at ang First Lady pagbaba doon sa paliparan doon sa Brussels sa Belgium, Bombo Dennis. Napakalamig daw, Bombo Gerald. Ngayon ay taglamig na rin talaga yung season doon at regular naman na ganyan yung temperatura. Talagang may kalamigan kung ikukumpara, lalo na't nanggaling tayo sa tropical country, talagang maninibago. Mabuti na lamang yung galing China, galing Siberia, hindi na sa kanila masyadong nakakapagtaka yung ganong weather condition. So yung iba nakasuit lang, na yung mga sumalubong kay Pangulo nakasuit lang, yung iba naka-jacket, pero ang Pangulo ay talagang kinakailangan magsuot ng winter clothes, Bombo Gerald, mga kabombo, including si First Lady Lisa Marcos, kinakailangan din ng makapal na kasuotan dahil syempre maninibago sila doon sa naturang temperatura at mananatili sila sa loob ng halos isang linggo dyan sa Brussels, Belgium. Oo, ang inaabangan dyan, Bombo Dennis, sa kabila ng malamig na panahon, yung mainit na pagtanggap sa kanila ng Filipino community. Parang naging prioridad ni Pangulong Marcos na kahit saan siya pumunta sa ibang bansa, yung mga Pilipino talaga yung pinupuntahan niya. Isa yan talaga sa mga hindi nawawala, Bombo Dennis. Tama yan. At maliban dyan sa mainit na pagtanggap ng Filipino community, mainit din ang inaasahang balitaktakan sa usapin ng West Philippine Sea. Pati na yung sa issue ng Ukraine at Russian conflict. So medyo, sabi nga niyan, medyo madugong paghimay, pagtalakay ang aasahan natin sa mga susunod na araw. Ang highlights naman itong European at Asia Pacific Summit na ito ay sa 14th of December. So yan ay midweek, matatapat dito sa atin at patuloy natin tutugay-gayan, and then afterwards ay balik na rin dito ang Pangulo sa Pilipinas. Yun nga lang ay yung biyahe medyo mahaba-haba talaga, Bombo Gerald, at yan yung ating binantayan dahil napakahaba ng oras kumpara dun sa mga regular trips na ginawa ng Pangulo sa mga nakalipas na linggo o buwan. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Civil Service Commission daw may paalala sa mga kawani ng gobyerno na magsasagawa po ng Christmas party ngayong Disyembre, at itong pagsasanay at paggawa ng bomba ng Maute Group sa Lanao del Sur. Buti na lamang nabuwag po yan ng militar. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG
best, babe. Give the SB Combo Crisp a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan. Hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Crisp a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Todo paalala ngayon ang Civil Service Commission o CSC sa lahat ng mga tanggapan ng pamahalaan na siguraduhin hindi maaantala ang kanilang serbisyo kahit nakaliwat kanan na ang Christmas at year-end parties. Ayon kay Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles, hindi naman ipinagbabawal ang pagsasagawa ng office parties lalo't taunang tradisyon ito ngayong holiday season. Gayunman, dapat anyang siguruhin pa rin na tuloy-tuloy ang pagbibigay serbisyo ng mga tanggapan sa loob ng official working hours. Anya, dapat na unahin muna ang trabaho at mga kliyente bago ang Christmas party. Kasunod nito, hinikayat naman ni Nograles ang mga ahensya na i-adapt ang nararapat na working schedules gaya ng skeletal force para maasikaso ang mga pumupunta sa mga nasabing tanggapan. Bukod pa dito, muli ring ipinaalala ng CSC sa mga kawani ng gobyerno na bawal mag-solicit o tumanggap ng anumang mga regalo sa mga kliyente ngayong Kapaskuhan. Samantala po, binuwag na ng Joint Task Force Central itong pinaghihinalaang training camp po at isang bomb-making site ng mga natitirang miyembro ng Maute Group sa Maragong, Lanao del Sur. Maraming mga armas at mga nakuha itong nakumpiska sa isinagawang operasyon. Mahigpit na binabantayan ng mga militar ang mga exit areas ng bayan habang hinahabol nila itong nasa 40 natitirang miyembro po ng Maute Group. Kung maalala noong Agosto, inaresto ang isang umano'y miyembro ng grupo at dalawa sa kanyang mga kasamahan sa Marantac sa Lanao del Sur. Kinilala itong suspect na sina Mastura Di Somala, itong si Samen Speaks at itong si Mocha Giambal. Una rito ng Oktubre 2017, idinaklara nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang Marawi City ay napalaya na mula sa Islamic State-inspired Maute Group matapos ang 5 buwang pagkubkob na nagresulta naman sa mahigit 1,000 pagkamatay ng kanilang mga miyembro. At ang House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chair Manila Representative Erwin Cheng sinabing hindi beyond repair ang panukalang Maharlika Wealth Fund. At ilang mambabatas sinabing dapat pag-aralan pa ng mabuti ang panukala at may pag-uulat si Bombo Anali Soberano. Naniniwala si House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chairman Manila Representative Erwin Tieng na hindi beyond repair ang panukalang Maharlika Wealth Fund. Pahayag ito ni Tieng sa mga bumabatiko sa nasabing panukala. Ayon kay Tieng, ginagawa nila ang mga amendment para mapaganda pa ang proposed bill. Noong Biyernes, nagpulong ang Committee on Appropriations at ilang mga amendments ang ipinatupad, kabilang na dito ang pag-alis sa Social Security System, Government Service Insurance System. Binigyan diin ni Tieng maraming nakalagay na probisyon sa panukalang Maharlika Wealth Fund, lalo na sa pagdedesisyon kung saan mag-invest. Mayroon anya itong mga risk management, gaya ng Chief Investment Officer at 15-man board. Punto ni Tieng, dahil sa maraming mga tanong at agam-agam, naglagay sila ng mga safeguards para matiyak na hindi magagamit ang pondo kung saan-saan. Ngayong araw, nagpulong ang Committee on Banks kung saan tatalakayin ang mga ginawang amendments. Itinanggi naman ni Tieng na hindi minamadali ang nasabing panukala. Samantala, sa panig naman ni Pampanga Representative Ana York Bondok, mahalaga na pag-aralan muna ang nasabing panukala. Anya, hindi naman nabago ang nasabing proposed bill. Pakinggan natin ang pahayag ni Pampanga Representative Ana York Bondok. It's a good idea naman. And worldwide, there are many countries, including Singapore, that are using their money to make more money. Yun yung is to take advantage of investment opportunities in all over the world.
Ang importante lang talaga is that we should provide the proper safeguards. Tapos, this is not a new concept. And siguro, we also need to explain to persons, to each and every person, kung ano po talaga to. Siguro nabigla lang. Maybe it was in the presentation that it was just so sudden. And then, maybe people didn't understand the concept and nag-react. Pero I think if we would take time to explain the concepts properly, to put the proper safeguards in place. Tinanggal na ata yung SSS and GSIS as I understand kasi naging maraming issues doon. Then I think that we could also take advantage of worldwide investment opportunities. Pero again, dapat bago natin mag-umpisa dito, lahat ng agam-agam at nervyos ng bawat Pilipino sana. Ang pahayag ni Representative Ana York Bondok. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bumaba man ang bilang ng mga batang ina nanganak mula noong taong 2016, lumabas naman sa survey ng Philippine Statistics Authority o PSA na isa sa 10 live births sa bansa ay mula sa mga nagdadalaga na ina. Tinukoy ito ng Philippine Statistics Authority ang mga nagdadalaga na ina bilang mga batang babae na nasa pagitan ng 10 hanggang 19 na taong gulang. Inihayag naman ni POPCOM Officer in Charge Executive Director Lolito R. Tacardon na ngayong unti-unti nang bumabalik ang normal activities, kailangan pa ring bantayan ito ng kanilang kagawaran. Anya, dapat magkaroon ng access ang mga kabataan sa mga reproductive health services na sa tingin ay magpapatuloy o higit pang magpapabilis sa pagbaba ng porsyento ng pagbubuntis ng mga kabataan. Sa iba pang mga balita, ang Department of Education isinagawa umano itong huling session ng Wellness Day Webinar Series. Mga nabubuhay sa utang, binigyan namang diin sa talakayan. May report si Bombo JC Galvez. Bombo JC? Ayan, so balikan natin si Bombo JC, kaugnay pa rin dito nga sa sinasabing ang isinasagawa yung huling session, Wellness Day. Ito po yung webinar series at yung mga nabubuhay daw sa utang ay binigyang diin sa talakayan. Kaugnay pa rin dito nga sa webinar na isinasagawa po ng Department of Education. Abangan maya-maya po lang yan at nagbabalik na itong si Bombo JC Galvez. Isinagawa umano ng Department of Education ang huling session ng Wellness Day Webinar Series na layong isulong ang pangkalatang kapakanan ng mga kawani ng kagawaran. Nakatuon sa financial wellness, pinangunahan ni Mariel Vincent Rapisura, co-founder at president ng isang financing company, ang talakayan kung saan personal na natutong mga kawani ng Department of Education Central Office ng tamang financial planning. Nagkaroon din ng pagkakataon ng mga dumalo at nanood sa live stream ng programa na makahingi ng payo at tips para sa tamang pamamahala sa kanilang finances at kung paano maaabot ang financial freedom. Sa talakayan, binigyan din umano ni Rapisura kung bakit may mga taong nabubuhay sa utang. Una raw ay ginawa ng solusyon sa bawat problema o significant life event ay ang pangungutang imbes na raw na mag-invest o mag-save ng pera. Pangalawa, dahil sa hirap ng buhay, wala na raw ibang choice sa mga tao kung hindi mangutang. At debt trap kung saan ang utang ay pinangbabayad sa utang. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Mariel Vincent Rapisura kaugnayan sa financial planning. Maraming mga taong nabubuhay sa utang kasi tayo mismo, gumagana tayo ng mga sistema na nameberon tayo sa utang. Anong example? May co-op ba dito? May DepEd Employees Co-op. Tapos ang ginagawa niyo dyan ay
nagsisave kayo, tapos ang umuutang ay kayo din lang. Oo, naglulutuan kayo sa sarili ninyong mantika. Diba? O ikaw naman ngayon, okay, pagkatapos mo ako naman ha. Diba? Hindi kasi siya productive eh. Diba? Yun yung sinasabi ko na, ano ba kayong nakitang yumaman na nagpapakutangan lang sila? Hindi. It has to be in the form of investment outside or few. So ano yung mga nagsasucceed na co-ops na nakikita namin? They pool funds together and then they use that money para i-invest sa isang business, i-invest sa kung ano man, no? Pero hindi yung sila-sila. Yan ang bahagi ng pahayag ni Mariel Vincent Trapisura kaugnayan sa financial planning. Napapanood din ngayong holiday season kung paano magbabudget at hindi mababaon sa utang dahil na rin yan sa patuloy na pagtaas ng bilihin sa merkado. Nakamba na rin ang posibleng pagtaas ng mga pangunahing bilihin sa unang quarter ng 2023 gaya ng sardinas, noodles, gatas at iba pa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Sa iba pang balita, itong fast craft mula sa Iloilo City at papunta sana ng Bacolod City, nagkaaberya sa gitna ng dagat at ang 130 mga pasahero na rescue. Alamin natin ang buong detalye mula sa report ng Bombo Radyo Iloilo. Na-rescue ng Philippine Coast Guard ang 130 mga pasahero ng Wisam Express matapos nagkaaberya sa Iloilo Strait. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Commander Paterno Bellarmino Jr., pinuno ng Philippine Coast Guard Iloilo, sinabi nito na nanggaling sa lungsod ng Iloilo ang fast craft at papunta sana sa Bacolod City. Ayon kay Bellarmino, siya mismo ang nakakita sa fast craft na bumagal ang takbo nito. Kaagad naman nilang tinawagan ang kapitan ng barko at nakumpirma na pumalya ang steering nito. Rumesponde naman ang mga otoridad at hinila ang nasabing fast craft papunta sa Pantalana. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon sa insidente. Ang ating po na duty personnel sa region. So, ang regional office natin po na likod ng dagat, likuran niya makita po yung isla ng Guimaras. Nakita niyo po na nag-slow down yung barko Wisam Express 3. Discipline, nag-coordinate sa kapitan, tinawagan sa radyo kung ano nangyari. And then nag-inform naman yung kapitan na nagkaroon sila ng steering casualty o steering failure. Si Commander Paterno Bellarmino Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Samantala, maki-update tayo sa mga Filipino community sa Belgium na handa na raw sa meet and greet kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at ma-report ang Bombo Radyo Lawag. Handa na ang Filipino community sa Belgium para sa pakikipagpulong nila kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa delegasyon nito. Ayon kay Bombo International News Correspondent Annabeth Santilla sa Belgium, excited na silang lahat na makita sa personal ang Pangulo at marami silang gustong iparating sa kanya. Inihayag nito na isa sa mga nais nilang iparating sa Pangulo ay ang mas matibay na batas para protektahan ang bawat Filipino worker. Sa 2 taon anyang pagiging volunteer nito sa kampanya sa violence against women, marami umano silang natatanggap o nalalaman na kaso ng mga namamaltratong OFW ukol sa trabaho at pamilya o pagiging asawa. Pakinggan natin na si Bombo International News Correspondent Ms. Annabeth Santilla. Hindi tayo ma-exclude dyan maski Belgium sabihin mo na or Europe, but there are still other cases like ako volunteer ako for 2 years already for the campaign of violence against women. Alam ko kung ano yung mga cases na mga namamaltrato na OFW natin, not only in their work but also with their families. May mga namamaltrato as a wife or as a woman. So yun pwede rin i-discuss, pwede rin natin ilapit kay President para mapag-usapan how are we going to deal with those cases. Samantala
sinabi nito na tinatayang 1,500 na katao ang dadalo sa pulong kay Presidente at ang dress code umano ay Filipiniana outfit. Magsisimula umano ang registration sa alas 3 ng hapon, oras sa Belgium, at alas 6 naman ang dating ng Pangulo, kung saan magtatagal ng 1 oras ang pakikipagpulong sa mga ito. Hindi nga niya basta makakapasok ang mga tao sa venue dahil dapat magparehistro at may QR code na ipapakita para sa kaligtasan nila at ang Pangulo. Nabatid na hindi lamang Filipino community sa Belgium ang dadalo, kundi pati rin ng mga OFW sa Germany, Netherlands at France. Samantala, sinabi nito na mahigpit ngayon ang seguridad sa nasabing bansa. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Para sa Bombo Network News, Bombo Janice Madamba para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 dito sa Lawag City at lalawigan ng Ilocos Norte. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong kapuluan na 27 minutos po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. I-update tayo dito sa mga games dyan sa NBA. May report si Bombo Victor Leantino. Pinahiya ng Los Angeles Lakers ang katunggali nitong Detroit Pistons sa katatapos pa lamang na laban sa score na 124-117. Pinangunahan ng star player ng Lakers na si LeBron James na umiscore ng 35 points at si Anthony Davis naman na nakapagtala ng 34 points at 15 rebounds, dahilan upang maungusan ng Lakers ang kupunan ng Pistons. Tuloy namang nakapagtala ng kabuuang 22 na talo ang Pistons ngayong season ng National Basketball Association. Samantala, hindi naman pinalad na manalo ang Sacramento Kings kontra sa nanggagalating New York Knicks sa score na 112-99. Agad na nagpakita ng matibay na depensa ang Knicks sa una at pangalawang quarter ng laro, habang lumamang naman sa ikatlo at ikaapat na quarter ang team ng Kings. Umiskor ang 28-year-old na si Julius Randle para sa Knicks ng kabuang 27 points at 8 rebounds. At ang 22-year-old naman na si RJ Barrett ay nakakuha ng 27 points, 9 rebounds at 6 assists, dahilan upang masungkit ng Knicks ang kanilang season-high 4 games winning streak. Nasayang din ng diskarte de Domantas Sabonis matapos umiskor ng 20 points, 12 rebounds at 4 assists, ngunit sawi pa rin silang manalo sa kanilang team. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Leantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, doon sa Hungary, tradisyonal din ang kanilang ginagawang pagdiriwang ng Kapaskuhan na kung saan, para sa mga pamilyang relihiyoso, ang Midnight Mass ay isang mahalagang bahagi ng pagdiriwang ng kanilang Pasko. Ang hapunan nila para sa Christmas dinner ay Hungarian fish soup na gawa sa carp o kahit anong fresh water fish, repolyo at iba pang mga kasangkapan. Mga kabombo at ka-Star Nation, 13 days to go na lamang bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby ka mo Hanay sa aton sining mga kabombo, imbokada sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto. Umpisahan naton sang good news kay may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon, atensyon, atensyon sa aton sining mga kabombo. Magalawag na naman kita sa maswerte nga tagdaog sa aton sining 1-2 panalo part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Bali-bali pa premyo na. May kasyasiyahan pa. Aton sining winner nagagikan sa City proper area lang. Oy, malapit-lapit. 48 Quezon Rizal Street.
may proof of purchase nga Nescafe Classic, 64 years old. Pasita Harlega sa 48 Quezon Rizal Street, Iloilo City. Liwat, do ako ping excited sa winner. Winner naton, Pasita Harlega sa 48 Quezon Rizal Street, Iloilo City. Proof of purchase yan, Nescafe, 64 years old. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 30 minutos. Nakaligan ang takna sini sa alas 12. May anom ikaw ka oras sa Nanay Pasita nga magka-claim sa imo sini nga premyo nga nagahulat na diri sa imo 1,000 pesos, ha, kabugusan nga 1,000 pesos. No? Ang ginalakipan ini isang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa gift pack na sulod pa sa Orocan nga balde. Congratulations, Pasita Harlega sang 48 Quezon Rizal Street, Iloilo City. May proof of purchase nga Nescafe Classic. Ikaw nga nagapamati subong, maghulog ka naman sa imo siniyang premyo or maghulog ka naman sa imo siniyang entry para nga ikaw naman na masunod sini nato niyang tagdaog diri sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Nagahilapit naman ang aton siniyang Grand Draw sa Enero 21 na. Enero 21 Grand Draw, 1 milyon ka pesos naman nagahulat sa aton sining Grand Prize winner. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Driman sa aton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay bago lamang nakabaton kita iya sang balita nga ang resolusyon nga gimpasar ni SB member Petri Mañez may kantanan sa sining panawagan nga legislative inquiry. Tuhoy karon iya sa Ungka Flyover ang naaprubahan na sa sesyon sang Sangguniang Bayan. Pangamusta kita kay Sangguniang Bayan member Petri Mañez sa mga latest na information na tuhoy pa sa nasambit sining resolusyon karon sa aton sining mga kabombo kay hindi lamang ang representante sang segundo distrito ang nalakip diri sa resolusyon, no, sa aton sining mga kabombo. Sanday sino pagid ang mga nalakip diri nga mga representante nga ginhingyo sang Sangguniang Bayan sang Banwa sang Pavia na nga magpatigayon sang legislative inquiry sa aton sini karon nga mga kabombo. Kag may latest update man kita diri sa sining nagaluntad sining inkwentro sa tunga sang communist terrorist, no, sa aton sining mga kabombo. Ang pulis naton may mga pilason, pulis nga katapo sang San Remigio Antique or sang provincial police office sa probinsya kang Antique. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Driman sa aton sining nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nag-standby na karon si Committee on Transportation Sangguniang Bayan member Petri Mañez, Committee Chairman sa Committee on Transportation sa Banwaya sa Pavia. SB member Petri Mañez, sir, good morning or good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Hanay sa udto. Yes, good afternoon, good Bombo Cham. Good afternoon sa mga tagpalamit isang mga program. Sa mga kasimanwa nato na dahil ginihapon sa inyo tanan. SB, we have this information nga na pasar kag aprobado ng imo sining resolusyon nga nagapanawagan sa mga representante sa probinsya sa Iloilo, lakip na dire syudad sa Iloilo nga magpanigayon sang legislative inquiry tuhoy sa Ungka Flyover controversy. SB member Trimania, sir. Yes, Bombo Cham. Una best, nagapasalamat kita sa aton mga kaupot sa Sangguniang Bayan sa Pavia kay ilagin suportaran ang aton duso nga resolution. Ang resolution ni President Congresswoman Julian Baronda, Congresswoman Janet Garin, Congressman Michael Goriseta, Congressman Lawrence Defensor, Congressman Ferginel Diron, Congressman Raul Tupas, Congressman James Ang, Congressman Lex Culada, and Congressman Raul Manuel to make representation in Congress to conduct a legislative inquiry in aid of legislation on the construction problem of the Ungka Flyover
and the delay of the construction of Aganan flyover within the municipality Pavia in the province of Iloilo. Bombo Cham, kami nga mga Sangguniang Bayan sa Pavia nagapatigit na dapat imbestigaran ang ining problema sa ungka flyover construction, kagamuman ang pagpili ang sining Aganan flyover nga amon gid kada aga maagyan kung kami magaling sa Pavia pakato sa syudad sa Iloilo, Bombo Cham. Alright, so hindi lang gali sa ungka controversy kundi lakip na diri sa delay sa Aganan flyover construction man na SB Trimanya, sir. Paano nimo nahambal nga delayed ang sa Aganan flyover? Bombo Cham, suno sa original nga plano is ginupisan nila sa July 6, 2020. Kag ang construction sini maga-cover lang for 24 months. So it's been more than 24 months. And until now, kada aga po naglabay kita dira nga ginamonitor naton, limited lang sa mga trabahante sa IBC nga nag-obra dira. And may mga nabatian kami, no, nga mga issues na tungod sa Aganan flyover. And I cannot hindi ko pa na siya mahambal because why pa kita sang confirmation from DPWH. That is why nagapanawagan kita sa DPWH nga i-update nila, let's be transparent. Kay madamo ang nagapamangkot nga ang Aganan nasa subong duway pa natapos kag limitado sa mga tawo nga nag-obra dira, Bombo Cham. Actually, nasakitan kami kay madamo na gani sa mga obra sang storya dara nga the Great Wall of Aganan. So may mga ruins of Aganan. So that is something pangabay naton sa DPWH Region 6 na dapat kung ano man na ang mga huring-huring about sa Aganan. They have to update us, they have to be transparent para mabalaan man naton kung anong status sa inang proyekto nga amon gid ginalauman nga makabulig sang problem sa trapiko diri sa amon nga banwa kag amo man ang ginagyan sa mga pumuluyo alin sa central towns abakato sa syudad and vice versa. And Bombo Cham, right after nga nagpasar kita sa resolution, ang chairperson sa Committee on Infrastructure nga si SB Boboy Bilasa, isa man ka-engineer, he made a manifestation nga kung pwede dungangan ang maobra bagid kita sa isa ka resolution requesting the Philippine Councilors League Iloilo Chapter to request team congressman nga diri nagabase sa Iloilo. Ito na ni sila tanan Bombo Cham, na mag-obra man sa resolution na pangabayon ang Congress to conduct a legislative inquiry na tungod sa problema sa sining ungka flyover kagamuman sa delayed construction sa Aganan flyover, Bombo Cham. Alright, So, matapos ining Yes, sir. Alright, SB, matapos ining nasambit karon iyang resolusyon na aprubahan dira iya sa Sangguniang Bayan, ano ang next step sini sa diin mapadulong ining resolusyon sa Sangguniang Bayan dira? Yes, Bombo Cham, no, gina-final actually ang draft naton nga resolution gin submit na naton sa secretariat and i-review lang siya and then i-finalize na siya hopefully next week magwa na kag I will request ang amon nga secretariat to furnish their resolution, this resolution sa manang kalain-lain nga kongresista diri sa Iloilo para at least mabuligan kita nila. I mean, ma-facilitate ang legislative inquiry na tungod sa aton nga flyover diri kag sa Aganan, Bombo Cham. Alright, okay. I-grab ko na lang opportunity. SB Trimanya, sir, total ara ka naman lang sa linya. Kasunod man, last time, Saturday, ginkonfirmar ni Mr. Kunlo nga suspend na itong traffic rerouting scheme nila dira sa may ungka flyover. Kumusta karon ang traffic situation dira nga ginkanselar dito traffic rerouting SB? Yes, gin-monitor naton Bombo Cham, kita pasalamat man kita kay Sir Jack Kunlo kay insigida after 3 hours nga gin-implement ginbalik sa dating scheme ang pagpatuman sa trapiko. And Bombo Cham kay ina gin-monitor naton Lunes nga adlaw, although may pagpugok pero it's better as compared sa November 8 nga pertigid ang pagpugok na damo ang nagpalangakig mga motorista, Bombo Cham. Alright. Sige. Panumbalik kami dira sa imong linya one of these days pag na-finalize na kag na-forward na sa talatapan sang mga representatives sang Iloilo. Agod nga keep on track man kami sa sining resolution kag kung ano mangin lihok sa aton sining mga representatives sa SB Trimanya, sir.
Yes, thank you, good Bombo Cham. Bombo Cham, last na lang manawagan lang kita gali sa mga motorista kung why kita sa nga official business or transaction diri sa may ungka. Iwasan ta na lang, dili na kita maagi sa mga alternate routes kay para mapadasig pag let's dedicate or let's give this road sa mga PUJ, sa mga emergency vehicles nga masami diri gaagi. Kag Bombo Cham, sa mga traffic enforcers, wuliganta lang nga hindi gid mag-park illegally ang mga salakyan dila sa tubang San Carlos isa pag pugok ng mga salakyan. Kagang wala lang tani counterflow diri sa may railway bypass road. Again, Bobo Chia, madamong salamat. God bless and Merry Christmas to everyone. Salamat kid Sangguniang Bayan member Pete Rimanya sir sa imo sining nga tiyempo diri ginahatag permisa Bombo Radio. Sa aton sining mga kabomboti, another step naman ini para nga mas makakuha sa atensyon nagikan sa aton sinimatag as ka opisyal kag makahimo man sang representation nila pinagi sa isa ka legislative inquiry in aid of legislation sa sining kontrobersiya dira sa may ungka flyover kag subong man ang delayed construction sa aganan flyover. Now, madamo man kita sa kilala nga taga Pavia. As a matter of fact, may mga paryente kita dira sa banwa sang Pavia. Kag masakit gid man tuod sa ila, no? Nga kadamo na karon sang daw kasubong iya nga pagpangyaguta bala, kasubong sa Great Wall of Aganan, no? Ang ginpatindog na dako ng mga steel barriers, protection para sa mga titans, kag kudal ina kuno para sa mga dinosaur. Tibisan na yaguta kag langulango lang ina. No, granting ati ara dira ang pangalan sang banwa iya sang Pavia, ang mga Pavianhon nagayuhom pero lasay. Kay ti sila mismo nagakabatsyag man sang kahuya sa aton sining mga taga Palamate. Ara bala amo nang ginatumod nato no. Ipakita ta bala sa ila bumbukris dira ang mga pagpang yaguta nga mga ginapanghambal naton. May ara man nga nagkuha sa nga picture. Abiya ko no, ara siya sa Leaning Tower of Pizza, no? Or Leaning Tower of Pisa. Igo muragali kiti ara man to saya nagpa-picture sa gilid sa isa sa mga pundasyon or pilote sa ganan flyover. Por Diyos por Santo sa aton sining mga kabumbo. Diyan mo na isa man sa mga luyag mahatagan sa nagakigo nga pagtamod sa mga opisyales dira sa banwa sang Pavia kay medyo masuro sakit-sakit man gawa ining yaguta nga nagalapta karon no, sa nagkalilain siniya nga mga social media platform. Ihulat-ulaton naton kag bantayan naton kung ano ang mangin lihok sa mga kongresista diri iya sa Iloilo. Tigin na mensyonar ang pangalan sa mga kongresista sa probinsya sa Iloilo from 1st District to 5th District. Gin-mensyonar man ang kongresista sa syudad sa Iloilo, ang Uswag Ilonggo Party List Representative, ang Aambis Uwa Party List Representative, no, nga mag-make sang representation, magpatigayon sang ginatawag sining legislative inquiry in aid of legislation. Ti kabay pa nga hatagan gid ini sa nagakigo karon iya nga igtulupangod ang nasambit sining problema sa mga taga Iloilo. Ang dugang ang mga impormasyon balik-balikan naton sila madugay lakip na diri banwa ining latest update sa nagluntad sining encounter sa tunga sang kapulisan kag sang komunista terrorist group sa may probinsya kang Antique. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumang oras. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya, apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kun kaisa makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs, sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko. Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress.
magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko, mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kagiban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kung sa mga volunteer groups, kag magbulig o kung magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura. Ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ilang malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa,
pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
Protektahan ta ang aton nga planeta. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching. Standard time, 57 minutos na nakaligad sa tak ng alas 12. Ari bala pakita tanay sa inyo ang mga ginpang padala diri sa aton nga mga netizens. Now, may kantanan sa sining aganan na flyover challenge. Oh, ti may mga attack on aganan sila nga pinang butang diraw magkayuhom-yuhom ikaw. No? Sa aton sining nga mga kabombo do animated series ning Attack on Titan no Japanese animated series ni siya. Sa aton sinuma area sa pelikula ning World War Z o ini Clash of Clans na Clash of Clans na no do nagakon sa diin bla naga-build ikaw sang teritoryo mo dira. Oh, next engineer World War Z ang sa World War Z nga clip to bla ini transformer ni oh na ara sa World War Z na tong sa as far as I can remember, doon sa Jerusalem, ni sila may Great Wall, itong dako, tas taas nga, Israel to Jerusalem, lipat-lipat na himang kuwabi, no? Nga sinaka to sila sa mga sumbi to. Oh. Sus Maria Kagusip. Oh. Tapos, ang next sinadre, Clash of Clans, ginimo nga battleground sa mga Transformer. Oh. Next nga picture ta dira. Si Spider-Man naman kag si Dr. Octavius. No, si Octopus di bla? Kunta niya. Anak tsunami Next na bebo mo Brennan engineer. Next picture naton. Sanday sino naman? Si Sonic manao. Sonic na. Super Sonic na no? Si sa aton sino makabumbo kinapoy nagpahuway-huway na sa sa flyover. Next naton nga picture gi padala dire Attack on Titan manigyapon, Attack on Aganan manigyapon. Napakita dang still wall na arang Titan na sa aton sino makabumbo. Standby sa kay Bombo Chari Next naton nga picture Sus Maria Kagusip po. May nagataklas. Pader. Iniguro yung mga mga nagaliligoy isang una bla ng mga estudyante. May ara padara engineer. May nakahambal sa akon nga may butsilingon kuno ning GT nga kitaon dira sa may ungka flyover. Sa aton sinimatag palamati na
gintudlo ni Sakon sang kilala ko bla, no? Ang photo credits to owner sa aton sini matag Palamati. Ang butsilingo ko nun isang GT nga kitaon da ga Osmod Taytay gutok traffic ga ugtas tanan. Tipiro sa aton sini nga mga kabombo makayuhom-yuhom tuod pero nagakasakitan kag nagakainsulto mga taga-Banwa sang Pavia sa sitwasyon sini karon. That is why ngati mismo iya si SB member Pete Trimañas bilang pabiyanhon nagapasalamat nga ginaprubahan ang iya sini nga resolusyon para nga mahatagan sa nagakigo manig tulupangod, no? Sa aton sini nga mga kabombo and eventually mapa-explicar ang Department of Public Works and Highways nga may mga delay nga gamay lang ang trabahante nga nagatrabaho sa ganan flyover kag what is the real score sa bahin karon iya sang Ungka flyover. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Yung hulat-hulaton taniya sa aton sinimatag Palamati kung anong manginlihok sila dire. Sa karon ti Antos may lab lang anay kung ang kilala ko pa para iya sa mga nagaagi dira sa may Ungka area. Nag-standby na karon si Bombo Chari Sumagpao direktamente karon iya sa talatapan sang kapulisan. No, may kantanan sa sining nagluntad iya nga enkwentro sa tunga sang Komunista Terrorist Group kag sang kapulisan sa probinsya kang Antique. What's the latest update? Bombo Chari sa report, please come in. Estable na sa subong ang kondisyon sang duha ka pulis nga napilasan sa natabo nga engkwentro sa tunga sang New People's Army kag sa katapo sang kapulisan sa may barangay Aningalan sa Banwa sang San Remigio, Antique. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Police Major Adolfo Pagharion Jr., ang spokesperson sang Antique Police Provincial Office, iya ginpahayag nga ang isa sa mga napilasan nga si Police Corporal Jomer Yamuyan amo ang nakaagom sa nga pilas sa wala nga bahin sang iya sini nga ulo, nadaplisan ini sang bala kaga estable na sa subong ang iya nga kondisyon didto sa isa ka ospital sa may Antique. Samtang si Patrolman Danmer de la Cruz naman amo ang may pilas sa tuo nga bahin sang iya sini nga abaga, may fracture man ini sa iyang right nga clavicle kag estable naman ang kondisyon sa subong kag diri ini siya napahamtang sa isa man ka ospital sa syudad sang Iloilo. Sa dugang pagid nga pahayag diri ni Police Major Pagharion Jr. nga tatlo tanan kasalakyan sang Philippine National Police amo ang nagkadto didto sa ginapahayag nga area sang mga rebelde kung sa diin ini sila nagabutang sa nga paggamo Bombo Champ dito sa may sitio Gahit sa may barangay Aningalan kag sa una nga patrol car ni nakasakay ang duha ka pilason nga mga pulis. So natumod naman kung ano nga grupo ni sa nga CPP-NPA nga ginapamunuan ni Harold Mariano aka Ka Rod ang ining mga grupo sang rebelde nga nakasagupa sang aton sini nga kapulisan kag amo sila ang mga miyembro sang Southern Front sang Komiteng Rehiyon Panay. So nagapati diri ang Antique Police Provincial Office nga paon ato sang mga rebelde para sa mga kapulisan nga ti magkadto didto sa nasambit nga area sa may greenhouse nga isa ka government owned facility. So subong security adjustment sa nga kapulisan ti suno diri kay Police Major Pagharion nga ti naka-heightened alert na ini sila nga daan apisar pa wala pa natabo ang nasambit nga insidente kasi subong gabaka-baka gini sila para mapadayon ining investigasyon kag madakpan ining ilang mga rebelde nga ti tungod sa mga rebelde nga ini nakaagom pilas ining ilang mga katapo man sang kapulisan. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio diri kay Police Major Adolfo Pagharion Jr. This report aton nga wounded police officers Corporal Yamoyan and Corporal De La Cruz. They are both in good medical conditions naman. So padayon sila nga ginabulong sa on the investigation and the ocular inspection. Still ang area nga ni is ongoing sa
conduct ng crime scene investigation sa aton ng mga kapulisan. Okay. Sir, diin ni ang mga pilas sang aton duha ka katapos ang kapulisan? Si Corporal Yamuya may nasustain nga slight gray wound caused by supposed bullet sa may left side sa niya nga ulo, nasa ibabaw sa niya nga galunggan. And Patrol na de la Cruz has sustained a wound or an injury sa right shoulder niya. Sa Subong din ang latest nila ni din silang hospital sa Subong. Andres Antiquion, well, ayun sa natin sa police hiyara-hira sa further treatment sa isa hospital sa Iloilo. Sir, klaruhon ko lang, pila ka mga salakyan ang nagresponde dito sa may area? Kag ano ini nga mga salakyan, sir? A marked vehicle of course of the First City Provincial Mobile Group, patrol car ini. Tatlo yung kasalakyan ka na. Sa patrol cars na sila nag-ibig. Ang nauna nga patrol car. Okay. Sa sulod sa nga patrol car, sir, pila ka bilog ang pulis nga nagapungko dira, sir? O kaupod sa doon mga napilasan nga pulis? There are insufficient number. So, ganit na this response yun. And I'm sorry but I cannot disclose how many police officers are inside the patrol car during that time, as well as in the other vehicles. Pero ang is sufficient ang number nila during that response. And the proof to it is the containment and the control of the attack because they were able to repel the attack of this MPA. Okay. Sir, matawag ba naton nga ambush ining natabo? This what happened was an armed confrontation or encounter. The only thing is that dito na nag-abot na natin ng mga police dito sa area kang reported nga hindi nga may acts of vandalism ang mga alleged armed group nga ni. And that was the time that they were part of ang mga kontra sa gobyerno. Our police of course retaliated and managed to contain the incident. The proof of that is that they were able to hold against the attack of this armed group. Okay. Sir, matawag ba nga pain ini sa nga mga nasambit nga rebelde ining natabo nga ini? Yes, ma'am. Mambal natin ay nga paunggit man. Pagod nga sa init sa mga mambal natin nga models before nga maghatag sila o magpalakta sila sa ilang mga propaganda in that area. And this is however first for province of Antique, ang ilang na ginbutangan sa mga propaganda na ini. It's a government facility that is utilized by the government sa mga government projects in that agricultural area. That is the very reason why, or that was the reason why nga ang police pinatong ng una nga nag-abot sa area na to. Okay. Sir, nabalaan na kung ano nga grupo gid ini? From our checking or inquiry with the First ID and the AFP, bali yan ang members of the PPNK belonging to the Southern Front of DKR Panay. Sir, ano ang security adjustments naton dira Subong sa Antique Police Provincial Office after sang insidente nga ini? There is a heightened alert, or a full alert status even before this encounter took place as early as last week of September. Ang deklarar na ng ating provincial commander. Of course, the orders also taken from the Police Regional Office 6. Plus, the season on the celebration of the Christmas and the New Year, ang ating kapulisan has already set up its integrated patrol deployment plan and an increased police operation. Just to say, this encounter for us here and for the whole of Antique and in consideration of San Remigio as a tourist destination, the police and the military, First Provincial Mobile Force, BOP, with the elements First ID in Barangay Aningalan, is on top of the situation. Nabatian sa aton mga kabong Police Major Adolfo Harion Jr. ang spokesperson sa Antique Police Provincial Office. So sa subong padayon ni ang koordinasyon sa Philippine National Police upod man sa mga katapo sa mga Armed Forces of the Philippines para sa padayon man ilang operasyon para madakpan atong mga rebelde nga naka-enkwentro sa mga kapulisan dito sa may barangay Aningalan sa Banwasang San Remigio, Antique, Bombochang. All right.
Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Chari sumagpaw sa imong sining follow-up report. Di gina-expectar na ni sang aton nga mga otoridad sa kapulisan kag subong man sa Philippine Army nga may mga kasubong sining kalakasan nga patigayunon ang komunista terorista group nga CPP-NPA bangod man sa nagahilapit sini nila iyang anibersaryo sa aton sining mga kabombo. Do December, kung hindi ko magsala, December 26 or 27 ang anniversary sang CPP-NPA NDF. Ti diri magapabatsyag sila kag sa mga mensahe gani nga ila sini nga gin pangbilin sa aton sini iya nga mga taga-Palamati tinakabutang dira nga may mga long live, may mga buhi sa gihapon, still alive, strong sa aton sini nga mga kabombo pero kung lang taon na to na matutuod sini nila iyang sitwasyon sa aton sini matag Palamati ining bulan sang Disyembre kung tani ni ano balang hambal sa aton sining hambalano now give love on Christmas Day pero sa baylo nga love ang ila sini iya nga ihatag hate ang ginhatag nila pinaagi sa sining inkwentro nga natabo sa aton sini karon nga mga kabombo. Ang oras diri sa Bombo Radyo Iloilo, 12 minutos na nakaligad sa takna sining launa sa pagpalayag karon sa Bombo Hanay sa Udto. Standby, i-check nato na dugang sining mga balita kag impormasyon with the Bombo Lindsay Bade. Ini may kantanan karon sa pondo sa Iloilo Provincial Agriculture's Office para sa tuig 2023 na dugangan sa masobra 1.2 milyon ka pesos. Lakip na sina diri karon sa aton man sini pare nga pagpangalagad problema sa mga hog raisers kay may ara kuno sang lihok karon ang nagaship sang baboy sa Metro Manila daw nagaplano nga untaton with this African swine fever scare man diri iya sa probinsya sa Iloilo. Lakip na sa syudad. Check tanay si Bombolin si Bade direktamente karon sa Kapitolyo. Bombolin sa report ta please come in. Philippine Standard Time, 13 minutos na kaligad sa takna sining launa. I-check naton ang linya ni Bombo Lindsay. Bombo Lindsay, please come back. Nadugangan Bombo Cham sang masobra 10 million pesos ang pondo sa Iloilo Provincial Agriculture's Office para sa tuig 2023. Ini ang kabahin sa pondo nga naaprubahan sa sangguniang panalawigan sa nagigan na simana which is ang approved amount for 2023 budget Bombo Cham naglapot sa 4,182,735,093 pesos. Amo ni siyang annual budget for 2023. Actually more than 170 million pesos dari Bombo Cham ang nabuhin or ginslashed from 2023 annual budget compared sa 4,459,453,071 pesos budget subong nga tuig bangod nga tinagnubo man ang share sa province gikan sa national tax allocation o kung sa NTA ang formerly known ni bala nga internal revenue allotment. So bangod sini ang breakdown sa 2023 masobra 10 million. 10 million, di 100 million. 10 million. 10 million. 10 million. Buinan ko isa ka zero ni 100 binabutan ko diri. 10 million pesos ang nadugang sa budget sa Provincial Agriculture's Office. Yes. All right, sige. Insakto. Oo. Tapos ang ining 2023 annual budget sa bahin sa probinsya sa Iloilo, Bombo Cham, ang breakdown sa nino sa personal services 1,129,714,114 pesos. Samtang sa maintenance and other operating expenses, nagalabot sa 1,481,965 or 481,965,199 pesos. Sa capital outlay, nagalabot sa 81 million pesos. Sa special purpose appropriation, nagalabot sa
55,780 pesos Bombot Sam. Ang iniya sa bahin sa Provincial Agriculture's Office, ang ginatutukan dari nila subong with dugang abing amount no sa bahin sa nasambit nga opisina, amuya ang infrastructure projects, amuni ang gin-prioritize para sa 2023. Based man ini, sino kay Dr. Ildefonso Toledo ang Provincial Agriculturist, based ini siya sa priority ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kay tina-realize man diri sa gobernador nga kinahanglan ang mga farm-to-market roads. So ang ining personal services kagang MOE nagapabilin ini siya sa ilaman nga kantidad the same sa budget subong nga tuig kag ang sa budget nila subong although nga may aras ng increase gamay bangod man ina siya sa mamagluwas sabi sa infrastructure projects or sa sining farm to market roads nga prioridad sa Iloilo Provincial Government ang dugang nga pondo nga ginbutang abi sa bahin sa Provincial Agriculture's Office amo man sa nagtaas man nga sweldo sang ilaya nga mga empleyado Bombot Sam. So mas dako ini ikumpara sa previous abi nga mga tinuig, like for example abi subong nga tuig kag sa mga nagliligad yara sa 180 million ang subong nga tuig suno kay Dr. Ildefonso Toledo, so nagdugang lang siya sa 10 million pesos. Subong may aral sang sa nasaling ko nang gina-prioritize dali hatagan sa importansya ang farm to market road. May ginalantaw pag ginabahin sa Iloilo Provincial Agriculture's Office nga ginaduso nila ang corn terracing priority man ina siya agod nga ti masolusyonan ang ining problema sa pagbaha sa bahin sa probinsya ng Iloilo, especially sa northern Iloilo, Bombot Sam. Kung hindi pa man ko taman si Dr. Ildefonso Toledo, kung wala may ara pa sa mga isang pondo abi na nabilin dari sa may tuig 2022 o kung na-utilize bala initanan kagti sa bahin sa Provincial Agriculture's Office sa pondo nila for this year 2022 na-utilize na nila almost 90% na consume nga pondo sa Agriculture's Office. Actually sa pagpadulong natin sa iya bago na ginatapos ang ilang meeting sa Provincial Agriculture's Office with their personnel man kag ginlantaw nila kung ano pagid ang mga balayran sang Iloilo Provincial Agriculture's Office kay hindi man kuno luyag sang Provincial Agriculture's Office Bombot Sam nga may mga mabilin pa bala nga utang antes nang timagsilado ang tuig 2022 and also ang ilang mga programs and projects nga ginbutang nila for 2022 Bombot Sam almost na implement naman suno kay Dr. Toledo. So sa mga ginahatagan man rin nila paglaom ang ining financial assistance nga ihatag man sa mga mangunguma naton kay ti ang ginpahayag rin niya nga medyo mabudlay ang ining pagliquidate man sang pondo pero ti wala sila nagakadulaan paglaom kay ti may ara bala sang mandanas ruling man nga i-implement for 2023 dira ginalauman sa Provincial Agriculture's Office nga maka-access man sila sang pondo sa bahin abi sang national government agud nga matagan man insegida kag mas madali nga financial assistance ang mga mangunguma kun lang tawon ang ining pondo sa Provincial Agriculture's Office suno sa iya dako naman ini nga bulig para sa ilayang opisina kag actually amo gin request nila no sa bahin sa probinsya na madugangan ang ilang pondo Bombot Sam kay madamo man sa mga proyekto like what I've said ang ining mga farm to market roads and other programs man nga i-implement nila for 2023. So ang ining pondo very sufficient naman suno kay Dr. Toledo kay kun before wala sila sang capital outlay subong nga ara sila sang capital outlay ang mga tinagdako-dako man gawang ilaya nga budget. So ini nagpasalamat man siya sa bahin sa Local Finance Committee na ginatagan sila sang kahigayunan nga i-grant ang ilang request na dugangan ang pondo sa bahin sa Agriculture's Office. Yari aton pamatihan na pagpahayag ni Dr. Ildefonso Toledo sang aton siya mapakigangutan. Because of the infra projects that we have, gin-prioritize for 2023. Paano ka mo ka-come up nang gin-request nyo sir ang ining 50 million? Well, actually, that is based sa aton nga plan. Kag ang priority sa aton nga governor because na-realize ang aton nga governor nga kinahanglan din nato ng mga farm-to-market roads. So, basically, masulod ang aton nga mga pundo. But ang aton nga mga PS kag ang aton nga MOE would remain sa
aton nga budget. Although nag-increase siya jutay, that's because of the salary increases kag sa mga ano man. So for 2023 I might be operating sa akon nga PS 60 million. And then sa akon nga MOEE mga 78 million. So that would include sa mga maintenance ng aton nga mga facilities kag sa aton nga mga administrative operations. But on top of that, ang capital outlay nga 50 million more or less initially nga gin-request naton base masulod sa aton nga budget. So that would give us a total ng mga 190 million. That would not include PS and kuan, which is actually dako ini siya compared sa mga previous naton nga year. Because I think if my memory serve me right, kay wala ko di may nauyatan subong, I'm just operating on the 180 plus million a year. So subong sini may mga gamay nga lift because ining priority nga gusto man namon, kag I would agree with the governor nga tagaan naton importance ang aton nga farm to market road para nga there would be a smooth sang flow sa aton nga farm product to the market. Magluwas sabi sa farm to market road, may ano pa gid ang other programs or projects nga ipatuman for 2023 gamit ang ining pondo, sir? Basically that's the priority. Pero may ara pagit kita nga ginatanaw ining aton nga corn terracing, which basically is also one na priority naton nga ginaduso man to address ang aton nga mga problema sa flooding during extreme weather conditions, especially dito sa northern Iloilo. Sa pila gani ang total gid nga pondo sang Agriculture's Office For 2023, mga 190 million. 190 million. Yes. Okay. May ara ka mo nga budget subong nga 2022 nga wala na gamit or na-utilize tanan, sir? Well, more or less, as far as fund utilization is concerned, ara na kami siguro sa almost na kuha na naman, na-consume na naman, mga 90% na siguro kami. Bago lang ko ganun nag-meeting, kay tanaw naman pato kung ano pang mga balayran. I don't want nga may mga utang pa mag-close ang years ang 2022. So basically to my count, kay ang tanan nga mga project na mga inyong implement for 2022, almost na implement naman namon. So ma-exhaust na namon apon mga budget. For 2023, may ara kamo sang programs abi sir nga ti mahatag kamo sang financial assistance for the farmers or iban pagitabi nga mga sakop sang agricultural sector nga nalakip sa budget for 2023. Well, as much as possible ang financial assistance nga ginahambal mo, mabudlay na siya i-liquidate, not until we have a concrete program nga may ara nga naka-attach nga financial assistance. So but anyway, ang ginatagaan lang nato nga hope kay because ng Mandanas ruling inog implement man for 2023, so hopefully maka-access kita again funds from the national government through this Mandanas ruling kag mahatag naton in the form of the project but not as a financial assistance sa aton mga mangunguma or sa aton mga clients. Okay. Ang ining 190 million pesos nga allocated nga budget sa Agriculture's Office, sir, masaling naton nga very sufficient na ni siya for the office. Well, kung tanawon mo, dako na ini nga pundo, tanaw naton, being aton nga opisina, isa man ka priority nga office sa Iloilo Provincial Government. This would cover up actually sa ato nga proposal nga for 2023. So with this, I think we could move substantially sang we could maintain sa aton mga programa nga gina-implementar from this time up to perhaps 2023 or 2024. Okay. Sang last year, sa subong galing nga year, sir, for 2022, pila lang yung budget nyo sa Provincial Agriculture's Office? Amo nga di siling ko daw arat lang ko sa man nga 180 million. Okay. Or 182 with that kay wala man kami sa capital outlay last year. So more or less kung tanawon mo in general na may mga 10 million ako nga na increase for this year. For 2023 rather nga budget. Okay. Pero ini amo gini ang gin-request niyo nga pondo sa office ninyo, sir, or ano man ginhatag siya gin-grant siya sa inyo ang ining dugang nga pondo o kun basi dako pagid ang ginpangayo sang Provincial Agriculture's Office or mas manubo sa 10 million pesos? No, this is our proposed budget, and we're hoping in fact in tagaan sang aton nga local finance
committee ang ato niya gin request niya budget. Mm-mm. So more or less we are good for this, and then siguro I would like to thank them nakita man nila ang agriculture as a priority sector. So gintagaan kita sa among kadako ang budget. Nabatian, Bombocham, si Dr. Ildefonso Toledo, ang provincial agriculturist. Kung natawa na natin, Bombocham, ang budget ng Iloilo Province for 2023, ang dako dari Bombocham nga pondo or dako nga cut sa bahin sa local economic enterprise advances, nag-reduce ini siya o kung ginibuhinan sang 256 million pesos gidya Bombocham. From 799.62 million pesos namin 543.03 million pesos na lang ini siya. Bombocham. Ang ining item actually nag-refer ini siya sa suporta halin sa general fund sa Iloilo Province sa, like for example, sa Iloilo Provincial Hospital, sa Pototan, K12, pagid mga district hospitals nga ginakonsidera Bombocham under sa local economic enterprise or LEE. So ang ining ang sa second biggest cut naman na sa bahin sa budget sa province amo ni ang mga non-office expenses kung sariin nagnubo sang 171.45 million pesos gikan sa 1.118 billion pesos na namin 947.01 million pesos na lang ini siya Bombocham. Kinalakipan ini sa legally mandated local budget allocations ka ngayon lang abi sang 20% development fund, 5% na local disaster risk reduction and management fund, ang aid man abi nga ginahatag sa barangay kag ang terminal leaves. Magsiling kita nga terminal leaves amo ni siyang tukoy sang Department of Budget and Management as appropriated funds para sa mga benefits na ginahatag nila sa mga employees na nag-resign, nag-retire, kag separated na yan from the government service, in line man abi sa laws and issuances. Magluwas na may ara man sa mga cut halin man sa mga or gikan man sa mga pondo sa hospital management office, like for example sa mga hospitals ng Bombocham, isang-isa ho naton sa bahin sa or ang ining cut nga ini nagalabot sa 42.35 million pesos from 279.53 million pesos naging 237 million pesos na lang ini. Even nati may ara sang new allocations para sa Ramon D. Doramdes District Hospital sa Dumangas Town, which is 84.25 million pesos. Sa Dr. Ricardo Y. Lagrido Memorial Hospital sa May Lambunao, 86.13 million pesos. Kag sa Governor Neil D. Tupa Senior Hospital sa May Barotac Viejo, 65.76 million pesos Bombocham. Amo ni siya ang nagnubo nga pondo sa bahin sa mga hospitals diri sa may probinsya sa Iloilo. Ang nagapabili na mga hospital previously, abi nga may aras ng social services support, amo ang San Joaquin Mother and Child Hospital sa may Banwa sa San Joaquin. Nagnubo man sang 5.31 million pesos. Amo ning budget cut nila Bombocham from 52.16 million pesos nanging 46.84 million pesos na lang ini. Ang iba naman ng mga provincial government offices na may aras ang budget cut, actually medyo madamo-damo ini nga mga officers sa bahin sa probinsya ng Iloilo. Kaya sa nasaling ko na kag gipahayag man ni Board Member Domingo Oso Jr. ang Committee on Appropriations Chairman nga ang iniya nga pagnubo Bombocham sa sining pondo sa probinsya ng Iloilo bangod ni siya sa pagnubo man sang share sa province sa gikan sa ilang national tax allocation o kung ginatawag ng internal revenue allotment. Amo na gani ngati nagpanugyan man diri ang board member nga magkinot gid ang tagsa ka mga opisina sa masunod nga tuig for 2023 kay hindi amo na kadako gid ang pondo nga nabaton sa probinsya sa Iloilo, Bombocham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombolin sa imo siniyang balita direktamente sa Iloilo Provincial Capital. Galing kiti ining indugang masobra 10 milyones ti nabilib para ni sa mga apektado sini sa African swine fever bla.
No, kag tikabay pa nga with this improvement karon or pagdugang-dugang sa budget iya sa bahin iya sang Provincial Agriculture's Office, mahatagan man sa nagakigo sa nga pagtamod ang sektor sa agrikultura sa probinsya sa Iloilo. Sa aton sini karon nga mga kabombo. 30 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik ta manging kaupon naton isa sa mga hog raisers diri sa probinsya sa Iloilo nagakabalaka kay may impormasyon sila nga ma-pull out ang nagaship sang ila sining baboy sa Metro Manila. Inugang naman kuno nga problema ini para iya sa mga hog raisers. So kay diri lang kung tani ini sila makamat-amat mambawi-bawi mo kay kun way pa iya sang or malayo ang imo sining banwa or lugar sa mga affected areas, ara ikaw abi nabilong sa pink or yellow or light green or even green. Now, may mga ang limitations sa pagwa sa baboy sa inyo sining lugar, ini mo sinakahugot. Unlike iya sa mga lugar nga red zone, pink zone, nga tuman sila dira iya kay strikto. Nakasalapo naman karon sa isa. Another problem naman naton sa mga grazers. Kung ano ina, balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Pigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kung sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may aras ng kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo. 6 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kasunod sa sining pagdamo sang kaso sang African Swine Fever or pagdugang sa mga kabanuhanan kag sa matter of fact nakalabot diri sa syudad sang Iloilo ining African Swine Fever infections sa aton sini nga mga ginasagod nga baboy. May isa pa gid iya karon ka posible, no? Problema nga ginapangatubang or nagapamintana para sa aton sini nga mga hog raisers. Ano ayhan ini sa aton sini karon iya nga mga kabombo mangin kaupod naton diri sa aton sini nga pagpangalagad sa bombohan ay sa udto, no? Sa aton sini nga mga kabombo si Mr. Dante Birina, membro sa nga Kabatuanon Hog Raisers Association. Sir Dante, si Bombo Cham live ikaw sa bombohan ay sa udto. Good afternoon. Yes, sir. Bumbuta, mayong hapon sa tanan nga aton nga pagpalamati. Alright, Sir Dante, kumusta karon ang sabahin iya sa mga hog raisers? Mao nakita na sa epekto sang African Swine Fever. Kumusta karon iya dira sa inyo sini nga area sa mga kopdanan nimo sa banwa sang Kabatuan ngati so far? Way pa, no? Kagakabay pa ngati hindi kamo ya malabot tira sang African Swine Fever. Yes, Bombocham. Kung tanawon naton ang mapa naton sa Bilog Probinsya sang Iloilo, diri sa amon area subong na butang kami sa pink zone kag napalibutan na gid kami sang mga infected areas nga kabanwahanan. So medyo gabatyag na gid Bombocham ang mga kaupdanan namon di nga sagod baboy kay una-una bes ang sa kakulba bala nga kay wala kita kabalo nga anytime pwede gid kita ma-infect or pwede nga may magtuhaw nga infected nga baboy diri sa may Kabatuan kay ang tanan naton nga mga halos ang tanan naton nga mga adjacent municipalities is infected na gid. So amo na Bombocham nga ginatingwaan namon gid nga as soon as possible kung pwede naman lang ma-dispose namon ang amon nga mga baboy, ginaamat-amatan gid namon dispose. All right. Now, sa anggulo naman nga pag-dispose ang inyo sini nga baboy para ngati hindi na yan ninyo paghulaton pa nga may ma-infect dira abi or masudlan nga mo sang infected sini iya nga baboy granting ati yara kamo sa pink zone karon. Anong ginahimo ninyo, Sir Dante, sa mga nakaligad sini nga mga binulan? Sa amon diri sa may Kabatuan sa yes, sir. Out kami sa Manila. So
So nangita kita sang mga direct buyers nga nagapadala sang baboy sa Manila, and weekly nagapadala kami sang amon nga baboy pakadto sa Manila, agod nga at least bala Bombotsam kung ang sitwasyon bala ang ginatawag naton bala nga when worst come to worst, hindi gawa masyado bugat ang amon palas anon kung medyo mahangan na maamat-amatan namon buhin ang population kang amon nga mga baboy diri sa Kabatuan, sir. Okay. So amuning nakita ninyo nga mga pamaagi or medios posibles nga para mahagan-hagan ang impact sa inyo sa nga African swine fever. But do may isa pa kamo karon nga gina-antisipar man nga posibilidad mangin problema bangod nga may information ako na baton nga may ara kuno sang pagpamalibad or ma-pull out na mga naga-ship or nagapamakal sang baboy from Manila dira sa inyo, Sir Dante? Yes, Bombotsam. Sang last 2 days ago, kami from the isa ka kumpanya na amo lang ni ang nagakarga sang iyang barko pakadto sa Manila, nga daw nagaalang-alang na sila padayon sang ilang biyahe tungod kay daw hindi sila makasarang sang presyo kang baboy naton dire sa live. Kay tungod kay isa sa mga factors nga nagaapekto is ang landed price sa Manila is so sa information wala makikulang, wala nag-increase, but ang dire sa may Iloilo ang live weight price ng aton nga mga baboy dire is nagasaka almost every week. So ang isa pa dira Bombotsam nga ginakonsiderar nga factor is ang underload sa barko kung dire hindi na bala mabuta ang barko tungod kay may gamay na kita nga scarcity sang supply. Kay tungod ini sa mga nagkalatabo gani kay tidamo nakita naga ng mga infected areas, so ang supply naton nabuhinan gid kag daw medyo makulbaan kami kay kun mag-stop naman ang shipment sang baboy, maabot naman kita sa punto nga mag-oversupply naman kita kay bala mo according sa datos ang kumpanya nga aton ginapadalaan, ang average weekly sang ginapagawa naton nga baboy from Iloilo to Manila is 3,000 heads. So kung hindi ni magawa weekly, Bombotsam, may impact ini nga matabo sa aton kay tungod kay ang 3,000 weekly nga na diri na sa aton mapundo na diri sa aton sa Iloilo. Solusyon ining problema, Sir Dante? Sa amon part, in behalf sa Kabatuananon Hog Raisers Association, so ginatingwaan gid namon nga masuportahan ang biyahe sang Manila nga hindi mag-stop kay tungod kay hindi lang man kami ang maapektuhan kundi kabilugan gid. So sige ang gagapanginguha gid kami nga as much as possible makahatag kita sang baboy nga inog karga pang loading sang barko weekly kay para nga masustain naton ang supply kag ang biyahe sang barko, kay kun hindi naton na masustain ang supply, well eventually may stop man na sila kay kung maano pa man sila di kung wala naman sila ikarga. All right. Okay, pero sa karon, Sir Dante, makasarang pa mag-produce or anamin ko nga mag-produce, makasarang pa bala nga mag-provide sang 3,000 per head kada semana para iyang i-deliver dito abi sa Metro Manila ang baboy halindri sa Iloilo? Kung ang status naton Bombotsam sa subong diri sa booking bala do ginakulang na gid ang pangkarga tungod ina Bombotsam kay ang iba
nga kauturan naton nga mga nagasagod sang baboy gina-hold nila ang ilang nga baboy kay tungod kay gahulat sila sang higher price. Nga matabo kun tani. Kaya ugaling Bumbot Sam sa part namon do impractical ini sa akon panulukan sa akon personal nga opinion kay tungod kay may ginapakigbatuan kita nga ASF. Kay kun igo ta ka hold sang aton nga baboy kag dugay-dugay wala kita kabalo ara nagali sa tupad ang aton kontra ang ASF. So hindi kita makapagawa, madugangan ang lugi ang pamirdi kang manugsagod baboy tungod inaya kay idipak ikaw kun malabot ka kang ASF. So kay ti gahold abi ang iba mo na nga daw kita ang ginag-demanded sila sa higher price nga daw halos hindi masarangan ni buyer sa diri sa aton sa Iloilo ang mga shipper kag ang kumpanya sang barko. Kaya kung maghulag ta ni adjust ang Manila landed price ensigida naga-adjust man ang price naton diri sa Iloilo, Bumbot Sam. Alright. Ti subong daan na Disyembre halos tagsa kadlaw Sir Dante no may mga ginapatigayon sini nga mga okasyon kag kun okasyon ng pagambala naton way ginanagakadula kadaan nga may ara gid sang lain-lain nga putahe sang baboy ginaluto. Yes, Bumbot Sam. Subong season daw ipanilaton mabatyagan gid ang epekto kung mag-stop one kay tungod may nagapadulong kita nga mga okasyon ara mga Christmas parties, mga kapistahan, mga sa may manog Christmas nga daan kag New Year tidak dako gid man ang demand. But eventually kung mag-stop gid man ni ang biyahe mabatyagan ta ni ang pagnubo naman sa presyo maybe by next year. Mga matapos na bala ang mga okasyon nga ni kaya wala naman masyado konsumo maihaw sa baboy tungod sa may mga handaan or mga Paskwa. So mapundo ang aton nga baboy. Alright. Sige. Kabay pa Sir Dante nga matalupangdan man sang mga ahensya sang aton sini nga gobyerno ang mga posible sini ninyo nga mangin problema later on sa bahin karon sa mga hog raisers. Thank you so much Sir Dante sa pag-share man sa tiyempo diri sa Bombo Radio. Maayong hapon. Yes, salamat Bumbot Sam, mayong hapon sa tanan. Dere wabit si Mr. Dante Berina, isa sa mga kabatuanon Hog Raisers Association. No, sa aton sinimatag palamatiti amo ning ila sini karon iyang concern kung hindi na kuno ya magkuha dire ang dito sa may Metro Manila sa aton sini Makabombo Butselingon nga ma-oversupply kita dire sa Iloilo. Pero kung ng taon mo, subong nga bulan, hasta iya sa mga masunod sini nga binulan, guro, or the first quarter sa 2023, siguro makaparanta pa na nga bisan hindi na taon magpadala supply sa iban, makaparan pa na diri sa Iloilo kay December, Christmas party. Pag may New Year pa, pagkatapos sinati may dinagyang, pagkatapos ang dinagyang Nuestra Señora de la Candelaria Fiesta. Pagka Marso, damo man sa mga event sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ginalantaw man sa mga hog raisers kung sa diin sila iya nga anggulo man, no? Nga hindi mapierde kag makabawi-bawi man sa ila sini karon iya nga negosyo kag sa ila man sini investment. Sa aton sini nga mga kabumbo sa kalalangan sang African Swine Fever. 50 minutos na kaligad sa takna sini nga la una. I-check ko si Bombo Angel Tan. No? May kantanan sa sining resolusyon ni Kagawad Janiyang. May kantanan sa kontrobersyal nga Ungka Flyover na pasar. Anong kaundan sining resolusyon ni City Councilor Johnny Yang? Bombo Angel, standby.
Balik-balikan tani sa aton sini pa rin nga pagpangalagad riman sa DYFM Bombo Radyo Iloilo kag vehicular accident na luntad sa Banuasang Sara Iloilo mag-asawa ginbawian gid sang kabuhi. Bangod sa nasugata sini nga motorsiklo nga wala sang headlight. Check ta na karon with Bombo Irish sa Del Rosario this time. Check ko naman si Bombo Angel Tan. Bombo Angel sa report please come in. Gintawag ni Councilor Johnny nga premature ang lihok nga paghingyo sa Department of Public Works and Highways nga i-take over ang UKA flyover project kag pag-impose ang liquidated damages sa kontraktor. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Johnny Yang, iyaging pahayag nga ginduso niya ang pagpangayo sang eksplanasyon sa Department of Public Works and Highways kag kontraktor. Kay una, hindi pwede makalumpas sa konklusyon gilayon especially nga wala pa kabalo kung ano ang kaundan sang kontrata ilabi na gid Bombo Champ sa terms and conditions ni. Ikaduwa, wala pa sang explanation from both sides o kung both parties sa update kag status sang UKA flyover. Suno sa konsehal kung kinahanglan liwat sang committee hearing para ipatawag ini sila paghahimuon ini. Kung ano man ang maistoryahan sa explanation nila, amo ina ang pag-decide sang sunod nga lihok kag pag-consider sang gintugda liga ni Councilor Plaridel Nava. Actually, Bombo Champ, aprobado na ining resolution ni Councilor Johnny Yang kag wala sang ni isa sa mga nagpamangkot or may violente pa nga reaksyon sa iya resolution nga nag-expectar man ini siya nga ma-react kung tali si Councilor Nava apang wala naman ini siya nagtugda Bombo Champ. Yari aton pamatian ang nangin pahayagman ni Councilor Johnny Yang sang aton ma-interview. So that's why ang gina-propose to ni Councilor Nava na with regards ng DPWH ma-take over sa construction kag nag-demand siya sa liquidated damages. So nakita kong hindi ta ka jump into conclusion nga pa-take over na ta dayon sa DPWH kay why ta ka number one, why ta ka balo sa ilang kontrata, no? Kung ano terms and condition nila. So number two, wala pa kita nakabaton sa ilang explanation sa both parties. So I don't think daw premature ang amoy na nga lihok nga mapapasar kita sa amuna nga ordinansa. That's why papasaran ko lang to ang resolution nga require na sila may explain ang DPWH kag aton nga private contractor amo lang. So whatever the outcome sa ilang explanation, so I think that's the time siguro ma-decide naman ta what will be the next move. So depende na sa explanation sa i-submit nila sa council, no? Okay, number one, ang council is not privy with regards sa contracts between the public works and the private contractor. So we cannot demand that siguro ngay sila ma-take over. So, masabit sila explanation kag whatever, pwede man kita siguro makapatawag sa committee hearing if necessary. Bali sir, ano ang nangin reaction mo sir nga ti gilayon gining aprubahan kag wala sang konsehal nga do may violent reaction regarding sa imo sir nga resolution ni councilor? So maybe na ang iban nga councilors kay balo naman sila sa outcome sa committee hearing. That's why nga amo to una nga originally kin propose ta nga pa-explain ta ang DPWH isang about sa conditions ang flyover nato sa siyudad sa UKA Pabia. So except lang to kay Councilor Nava nga naratag sa suggestion niya amoy na. So that's why nag-stick kita sa aton nga original resolution except nga kindugangan ta lang nga kinupod ta lang ang private contractor mahatag sang explanation instead nga public works lang. Sir, ibalay sir yung kakibot mo bala sir nga ti amo ini ang nangin outcome sir sang resolution nimo gi-expectar mo bala nga ti may mamangkot pa kung ma-question sang imo nga resolution councilor? So, ako, ga-expect man ko kasi may ma-react si Councilor Nava with regards sa aton nga resolution
kailay man iya contention sang last session. So eventually siguro, so wala ta kabalo sang iyang ideya nga wala naman siya nag-object. No, wala kami kay istoryanay na. Pero wala na mo na discuss na. Pero ang agenda na submit na sa kada councilors kag pati ang akon nga resolution at kinpangtagaan na sila kopya kada isa-isang city councilor. Bumutsamp na batian naton si Councilor John Yang kag sa kaangot nga balita nagsugot na lang kag wala na naghaboy pa sang kwestiyon si Kagawad Nava sa ginduso nga resolusyon ni Councilor John Yang. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Plaridel Nava, iyaging pahayag na nakistorya na sila daan sa pre-session kaya nagpati man insya nga dapat mag-agi inianay o kuna mag-agi anay sa due process kag mag-explikar ang sitwasyon sa regarding sa may ungka flyover. Suno sa natungdan o kung suno kay Kagawad Nava, ang ilan na istoryahan wala pa kuno sa nga basis. Wala pa kuno sang basis suno kay Kagawad kung kay Councilor John Yang to take over ang project kag mag-impose sang damages. Dugang pa sang natungdan, nag-ayo si Councilor Yang diraanay umpisahan ang tanan pag umaglumpat sa sunod nga lihok which is amo ining iya nga initially nga gin-propose nga pag-impose sang damages o kung pag-take over sang proyekto which is ining ungka flyover kag pag-impose sang liquidated damages. Yari aton pamatian ang nanging pahayagman ni Kagawad Plaridel Nava sang aton ma-interview. Kay wala pa ko no basis wala to take over the project and to impose damages. Pamatian ang explanation nila. We will give them due process kung anong gamo ng project. So far, wala sang explanation from the both parties, ang contractor ang DPWH. Wala po na explanation before we make the conclusion. Wala po na, hold to na until nga makabaton kami sa explanation nila. Yes, depende sa explanation nila. So hopefully, they will recognize us kag mag-submit sila sang result sang ilang explanation. Kung kabalo, basta mo nang yoyang kung pwede draan na mong pisa before ang major nga resolution nga nagpa-take over sa project kag mag-impose ng damages. So nagstorya man sila kina. So inintindihan ko nga they want to have basis first. Kung may basis na mo na pag-take over kag mo na pag-impose ng damages ng resolution. Wala na kay repetition man lang gyapon. Nagstorya na naman kami sa pre-session. Bumutsamp na batian naton ang nanging pahayagman ni Kagawad Plaridel Nava may kaangtanan sa sining resolusyon ni Councilor John Yang Bumutsamp. All right. Ini si Bombo Angel Pichuriertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Salamat gina Bombo Angel Tan. May duwa ko kapamangkot. Sadto ang nagapamangkot si Kagawad Nava lang. English pa to ang phrase nalipat na ako ang palamangkotanon is that nga wala sang may naga-mention or why ginaistoryahan ang kontraktor. No? Nga away ko nung gina-call out ang attention sa kontraktor, so on and so forth. No? Subong, due process na. Tugulpiada lang tahaw ang mainit siniiyang mainit sini nga sitwasyon nga nagplastar si Kagawad Plaridel Nava sadto during sang session sa aton sinimatag palamati nga ti ginadusog ito nga ti ipatawag man ang IBC orang kontraktor. Sinya, why ginasapak si Mayor, why ginasapak si Congressman Guriseta, si Amosin Amosanto, diri sa City Council niya, sino gikitabi para sa pakon. Amosin na, sinya ti para nga may ngipon, dapat amo ning butang sa resolusyon, no? Liquidated damages, kag takeover sa project. Pero subong, maginanay sa due process. Ano natabo? Di ba? But,
Sa aton sini nga mga kabombo, yes, kung may mga kasubong sini nga mga sitwasyon, may mga investigation, may explanation from the Department of Public Works and Highways, ang kontraktor, ang International Builders Corporation, ma-explain man sang ila sini nga side. And that is due process. Pero kung pinsaron mo bala, pabiya to, gapa-eksplikar man. Syudad, gapa-eksplikar man. Probinsya, gapa-eksplikar man. Ti sa sining pagpa-eksplikar sa aton sining nga mga kabumbo, Oktubre pa ni, Setyembre pa ni. Dugay-dugay mainiro na kita. Kag ang explanation sang DPWH, sang IBC, ang ilang nga mga tinaga, ang ilang sining nga mga istorya kuris-kuris, ang hindi iya makasulbar sang adlaw-adlaw nga pag-antos perwisyo sang mga taxpayer nga nagaagi sa ungka. Kon maghinulat naman kita sang explanation ni amo sini, explanation ni amo sadto. Ano naman kalawig ina? Sa aton sini nga mga kabumbo? Pag-explain sa DPWH, pag-explain sa nga IBC, tun-an naman? Pero naman kalawig ina pagtuon. Bangon sa inyo sini nga due process, bangon sa inyo sini nga pagtuon, bangon sa inyo sini nga paghatag sa nga tsansa, of which makapila naman kabes ka nag-eksplikar, galawig, mas ginaprolong ninyong agoniya sa mga commuter dira sa ungka area, sa Pavia, Central Park, mga taga-syudad sa Iloilo. Is that public service? Amo bala sina ang mahambal naton esensang investigation in aid of legislation? Ti ko nag-imbestigar kamuda gani, okay man lang inaway sang question, pero sa malawig na yang ation, nagaagunto na yang mga constituents nyo di. Sa aton sinimatag palamati. Ti hindi lang kay ungka flyover ni, pati aganan pa to. Suno kay SBP Trimanyes, sinya ti delayed na. And remember, ang ungka flyover, why pa ni ma-turnover? Kay under warranty pa ni. So kung maghambal ka, imuya nga under warranty, ano balao? For example, cellphone mo, ginbakal mo, brand new, may 1-year warranty. Ti wifi ya isa ka bulan, naguba siya. Sa aton sini nga matag palamati. Gulpiada lang siya, hindi mag-andar. Why mo man ginlampos, why man sang ano. Ti entitled kasi na iya nga may warranty inang imo nga cellphone, sa kundin mo na gimbakal. Amo man sinasabahin karon iya sang ungka flyover na human na tuod ang proyekto, pero hindi man gani tawag to nga human, kay way to ya sa mga lulutsan sang buho, sang tubig. Hiningagaw lang to nila para may agyan-agyan to si former Senator Franklin Drilon, si Anay Region 6 DPWH Tiburcio Canlas, si Gob Toto, si Mayor Triñas. Kaya ti ligasiya kung tani ni sang aton iya nga mga opisyales nga hamakon mo banwa outside Metro Manila may kasubong sini nga proyekto kag sa Iloilo mo lang ni makita nagaangot pa sang syudad kag probinsya.
Di ba? Ti pra anong resulta sini sa aton sini nga mga kabumbo? Entonces, imbis nga maka-provide sang convenience travel or convenient travel sa mga motorista, agoniya iyang ginhatag sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon tun-anay pangatun-anay. Why man na kontra chimpo kag why man na iya sa problema sa tinun-anay galing iti kapila na iya kag kalawig na sang tinun-anay nga ang pumuluyo sige gyapon niya antos. Sige agunto. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag nanuman do naggana-ganaw. Naggulpiada lang kita Carmelo Antonio. Ngayon ni Carmelo Antonio, balaan mo Bombo Brinan. Melo. Nagligad to dumaputok kirang mga kaugatan sa liog to sa pangambal nga liquidated damages. Pamunin mo na to. Tapos subong yung process na. 6 minutos sa kaligad sa takna sini nga last 2 lang alang guro ang report ni Bombo Iris. Itigana ko karon sa iban siniman News and Public Affairs programa sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman si kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Ora! Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert,
Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo. Afternoon gid sa inyo tanan mga kabombo. Lunes na naman kita, so happy Monday. I hope hindi buringot nga Monday. Busy Monday. Yes, I agree. Welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine on the 12th of Christmas. Ready na ka muna magkanta 12 days of Christmas. Good afternoon, kids, sa inyo. How was your weekend? Kumusta naman ang anyong preparasyon dira para sa sininga Pasko, the happiest month of the year, December? Well, this afternoon, sa aton diri nga palatuntunan, kahapon lamang, syempre, nagahulat na naman sa aton ang mga istorya nga magahatag sa aton sang kalingawan. And hindi lang mga kalingawan, kundi mga pagtulunan at the same time, mga inspirasyon kag mga motivasyon. Gani ka mo dira, hindi na pagulatang New Year para magpadala sa inyong mga istorya. Tapusan na inyong ginsuguran para nga may mabasa kita diri. And please, i-email nyo lang ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man i-isulat lakipan sa mga pictures and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I welcome you all. Kaupo ninyo si Tita Regine sa sininga hapon and sa aton nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 13 days to go before Christmas. And lest you forget, this Friday, magasugod na ang Simbang Gabi.
Ready na ka mo dira? Ari na ato nga ambahanan para sa inyo as I welcome you all from the Bombo Music Festival. Nagikan kay Vanessa Gonzalez, umiibig sa'yo. Good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko ay sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. Sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko ako ay ibigin mo. The music of Vanessa Gonzalez para sa inyo from the Bombo Music Festival. Oras naton 18 minutes after 2 o'clock, mga kabombo. I'd like to say hello, good afternoon, thank you sa imo Lola Amparing. And yes, I know, may utang ako sa imo. Last Friday, wala ako na diretsuhan ang imong poem. My letter ikaw, you talked about the teenagers, kag kuno ng imong mga obserbasyon, you compared ang sanguna kag ang subong, and my poem ikaw, entitled Teenager noon at Teenager ngayon. Subong ko basahon ha, Lola Amparing, and here it goes. Magkaiba ang mga damit noon kaysa ngayon. Kung tingnan lang, sexy, di alam, atraksyon sa mga lalaki. Kaya karaniwan, masama ang aabutin.
Ngayon, pambihira ang mahinhin. Di katulad noon, simple lang, kahit pangit, hinahangaan, sa maayos na susuotin. Akala mo maganda ka, ginagossip ka ng iba. Sa ayos mo, ginachismis ka. Ugaliin ang wastong pagdadamit. Aanhin mo ang kagandahan kung walang pumapansin dahil sa di maayos na pagdamit. Pambihira magkaroon ng mabuting kasamahan. Kung gusto mong galangin, ayusin ang tamang kasuotan. Magkakaroon ng paggalang dahil sa dalagang mahinhin. Mga teenagers na ngayon, karaniwan takbo-takbo, tawa-tawa sa daan, hawak pa sa kalalakihan, ugaliin ang formal na paglalakad. P.S. Ang mga kabataan ay pag-asa ng ating bayan. The youth is the hope of our fatherland. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Good luck, good health, and God bless. Lola Amparin. Good luck, good health, and God bless also sa imo Lola Amparing. And thank you so much sa imong mga point maging bilin diri sa aton sa imong obserbasyon sa mga pagbayo, ang manners, ang pag-carry sa mga teenagers ang ilang kaugalingon, binigyan ang mga babae, ang ilang behavior. This reminded me, of something na naging viral. Ginbaisan. Kaya may isa ka teenager nga gin-rape. So, and it came out, sino bala ang may sala. Ang mga babae nga nagasuksok sa mga very, how do we say it? Mga very alluring, mga bayo, mga very sexy, mga provocative, nga mga ways ang pagpananamit, or ang mga lalaki nga nagaka-attract, nga nagaka-turn on, kag nagapukaw sang ilang desire bilang isa ka lalaki towards ng mga babae. So do amo na ang ginbaisan. Well, anyway, you compared ang imong mga namataan sang una, the way your girls, your age before behaved and carried yourselves, and at the same time ang inyong manners ang pag suksok sa mga inyong mga clothes, ang style. Well, wala na nga nga komparahon dako ang diferensya, But, ako, I believe, ang fashion is, daw cycle lang na, balik-balik. Subong lipot ang uso, next time around, hanggang tuhod na naman, ang makita naton nga ginasuksok, naging uso, and may ara nga skinny jeans, subong, next time around, who knows, bell button, di ba? So balik-balik lang gid na. But of course, hindi mo mahambal nga ti ang isa ka tawo kay ko mo nga suksok sang something very sexy, ang isa ka babae, it goes nga ti ang iyang character is also not good. No, hindi kita makahambal nga it follows. Kung amo na ang iyang pagpananamit, amo man na siya, nga daw hindi siya talahaon, of course, we can never say that. Kag may arap man niya nga very fashionable lang gid sila, But of course, it's different when you deal with the opposite sex. Mas dira mo na makilala, ang isa ka tao. Of course, amo na gani ang ginabaisan, sino gid bala ang may sala nga agakalatabo. Ang mga pagpang-rape, ang mga pagpangharas sa mga babae, is it because sila nga mga babae, sila mismo ang naghahatag sang rason para nga bastuson sila or ihangad sila sa mga lalaki, or ang mga lalaki nga tinagakapukaw ang ilang desire sa mga babae once they see them in provocative nga mga style sa mga pagdadamit. Well, it's all up to each and every one of us, kung ano ang aton nga pagtulok. But among ladies, just always remember,
it's always nice nga ang aton nga value is still intact no matter ano ang aton nga pag-carries ng aton nga mga clothes, o ano nga style ang aton nga luyag, and the character is still very important. Alright? So, Lola Amparing, since you brought this up, so muna, no, nga take up pa nato ng ina nga butang. So, nagapasalamat ako sa imo, Lola Amparing sa liwat, and thank you for that letter and something imo nga padala last week, no, may additional letter ka naman. So, salamat yun sa imo, Lola Amparing sang Santa Barbara. Merry Christmas. Oras naton 25 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, and here's another story para sa inyo. This time, ginashare din sa atin ni Sagittarius 15, and it says, Dear Tita Reggie, una sa tanan maayong hapon sa imo, sa nagabugos, sa Bombo Radio, and sa tanan nga mga kabombo, here and abroad. Dahil palihog, tawag na ako nga si Sagittarius 15 sang Primero Distrito. Ining akon kahapon lamang, nga di ko gid maripatan, tubtub nga ako buhi sa sining mapintas nga kalain sang kalimutan, diri sa Pilipinas, nga kung sa diin kuno, or nga kung sa diin kuno abi, the only Christian nation in Asia. Apang, maayo lang sila sa issue, pulong, apang sa aktwal, sa buhat, lawlaw gid. Day kahuluya, no? Puera de los buenos, sa aton papulong, puera lang sa mga maayo gid, ang ila lamang personal, o kaugalingon, ang nag-aasenso. Ang manggaranon, handom nga isundol sa langit ang ilang manggad, apang ang mga pobre halos makakaon 3 ka beses sa isa ka adlaw. Kung si Anay Senador Roding Ganzon Jr. nagsiling sang una, mantener lang ham, karne, te igham na lang. Hehe. Dahil mayo pagani ang lagatuo kay Kristo, ara mga sapat, manpog, budha, kag sa iban nga ginatuuhan, nahadlok pagani sila mangawat, magbutig, kag maghimo sang malain. Kung makumparar sa iban nga pungsod, ang iban ga-resign, gahikog, o kung ga-harakiri, apang di sa Pinas, day, wala gid, no? Di ko ma-mention ng hininga word. Sorry, gida. Day, leave it to the Lord, pray ta lang. Kundi sila magbag-o subong, san o pa, kag kundi si Talpulano or Tarpulana, sino? Hulaton pa nila ang pagbalik sang Ginoo kag maghinulsol, ulihin na. Ay, makaluluoy ang di maghimo usang maayo, ay ambot sa inyo, kadta na lang inyo siko. Dahil ang kalabanan sa mga tao subong selfish, di selfless. Amo na ni ang edad ko, mas 38 anyos na ako sa Disyembre 15. Advance, ha? So, amo palang takon, naka-eksperyensya. Ang alagyan namon sa kahon, paagto sa amon, lagpas tuhod, ay ambot sa nagakatabo sa aton karon. Rako ang nagakagutuman, kag rako man ang nasa poder subong nga selfish. Amo, gidraguro ang mga tao nga maayo lang sa isyo, pulong, kag di sa buhat. Ginbali o ginislananda ang panatang makabayan nga ako ang magiging tunay na Filipino sa isyo, salita, at sa gawa. Di makahuluya. Dahil ako gani kung kaisa do matemtar man ako nga mag-selfish, apang gadaog ang balaan nga espiritu, na kung mahimo ako sang malain, impyerno akong kaduan. Kag kung maayo, mapalangit ako. Kani Regine, warning na ini sa aton mahal nga Ginoo. Mientras kita buhi diri sa ibabaw sang kalibutan. Maghimo kita sa maayo, di ba da? Itsapuera nato ng malain. Ang pag-antos diri sa kalibutan, masarangan naton ini. Basta lang magpangamuyo lang kita permi sa aton mahal nga Ginoo.
Dahi basi nakabati man ikaw sang homily sa mga alagad sang Ginoo. Ilibinagid si Monsignor Oso. Sa libro ni San Lucas, si Lazaro kagang manggaranon. Ti, sino ang nasa langit, kag sino ang nasa impyerno. Gani mga kabombo, magpili kita, langit o kun impyerno. Sa langit wala nakasakit, sa impyerno magaantos kita nga nagabagrot ang aton mga ngipon kag nagalimborak sa kasakit ang aton kalag. Ti diin kamo, ti bahala kamo. Wala ko labot sa inyo, kundi kamo magpati, di na akon pulong. Kung gaduda kamo, busi-isian ninyo ang balaan nga kasulatan kag magmuni-muni. So tubtob na lang diri Regine. Sorry gid, correction is under your care. Matinahuron, Sagittarius 15, sang Primer Distrito de Iloilo. Sagittarius 15, thank you so much, Gid. Advance happy birthday sa imo. Mas 78 ka ni gali. This coming Thursday, December 15, ang imo nga birthday. So, happy birthday, Gid, in advance sa imo. And thank you sa imo nga gin-chairman diri sa aton. And thank you for encouraging all of us, no, to do good and to reform and to change for the better. Now, not later. It might be too late. And inang pagbago, no, can always be started every day as we live. Kag if you want to do good, if you want to do goodness towards others, yes, you're right, no? Hindi na kinahanglan no, nga hulaton pa ang kunsano, kundi isubong na. So you can start doing goodness, being good within your family. Basta kung may ara ka mo dahil family member, nga hindi ka mo good, way ka mo sa pakay. So before the year ends, pwede gid, no, nga maka-reconcile ka mo. And maybe you just do not know there is somebody within the family nga disturbed or desperate or depressed. Take time. Give attention to that person and lend your ears to that someone. Try to help that person. And if you feel that good ka na inside your household, sa imo nga panimalay, then go out sa imo nga mga neighborhood. Do something good. Do goodness sa iban. And start by giving them a smile. Smiling is already loving and much more, no, praying for other people. So bisan na, why man sila kabalo that you're praying for their wellness, for their good health, ati ang Diyos na lang, no, ang nakahibalo. Alright? So thank you so much, Gid, sa imo, Sagittarius 15, for sharing with us something for us to think about sa saning nga hapon. Oras natin, 33 minutos na makalipas ng alas 2 sa hapon. We'll be giving you more. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Himuang nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities.
Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang ati tribe competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kun computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil
gel o kun kamot ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa Bomboyari ang mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa sininga Desyembre 11 tubtob Desyembre 17. Sa ininga Desyembre 16, ang Rains Band ang natalana nga magpagana sa inyong weekend. Kaupod sang ilang maid-id nga ginpili nga mga kanta. Sa 2 ka oras nga musical festival sa Thank God It's Payday, magasigabong alas 6 ng gabi. Sa ini naman nga Sabado, ang isa sa mga cool kag best pop band sa Bacolod, ang Third Spin Band, ang magatabok sa dagat agud nga tapuson ang inyong semana pinaagi sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa sulod sa 2 ka makalilingaw nga oras nga maga-kick off alas 6 ng gabi sa December 17 nga pagpadalagan sang concert at The Plaza. Kag sa amo nga kahibatan, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas edition mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Desyembre 18, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang kanhaan sang Latolda sa mga luwig nga magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tion sang misa aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan ilabinigid sa mga indi kinaandan nga tinion. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. 44 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon and moving on sa aton nga next story. May yari diri nga i-share sa aton si Jesusa sa liwat, no?
Ginapisanan gid si Jesusa sa sining bulan sang Disyembre, kag madamo sa mga stories nga iyang gin-share sa aton. And so for this afternoon, aring iyang luyag nga i-share, Dear Tita Regine. Hello and good afternoon, Tita Regine, and to all the listeners of Bombo Radio Philippines. Tita, I hope you are in good health always. Parang padayon naman ng batian ang voice mo, kag ikaw man, Tita. And to start with, my story is about the younger sister of my mother. Tita, medyo mentally challenged ini siya, kag ang height niya mga 4 feet lang, siguro more or less. Siya na tita, ang kalingawan sang akon amay. Magabot na siya halin sa obra, iya na uyatan sa ulo, kag lakawon. Tibalan mo kalaba sang tiil sang father ko, 5'10" ang height niya, tilang-ulang, wala na niya tita, kay nanamian siya magsunlog. Kay gapangakig dayon ang tiya ko. Nagatula na ang amay ko, kay ginapabati niya sa tiya ko. Ang akon bayaw, iya mata daw bukaw. Kung wala kami suga, papungkuon ko siya sa tunga. Baw, tita. Nagakurog-kurogin na sa pangakig ang akong tiya. Ti one time, tita, ang ice, ginbutang sang tiya ko sa iya nga baol. Kag pagkaaga, tingala kami, nga nagahilibion siya, kagambal niya. Ginbasa pa nila ang akon bayo. Ginkawat pa nila ang isa ko may okasyon sa amon. Di bagulan siya kakita balas ang ice, tita. So amo na yung nga ginhimo. Sabi mo, kung mamuhin na siya bala, sa kampo na siya pamuhin. Kay hindi siya kasaho sa CR. Kisang gabi, namuhin siya. Why na siya kabalik? Kay gindagit siya sang wakwak, dako nga pispis. Ti aga na siya kabalik, kag damo siya lunang. Kay ginlupad siya kuno sang pispis. Kay nabugatan siya sa iya ang pispis, kay ti may silver siya nga ginasuksok, ti amo kuno na nga ginbugatan ang pispis. Dito nakita namon ang amon amay nga nasubuan siya, kay wala na siya sang langulanguhon. Kag siya man ang nagpangita sa akon tiya sang gabi. Pero wala iya makita. Amo na, kung madula gani ang isa ka butang o isa ka tinuga, mamiss mo na. So, ari pagit ang tula at sang akon amay. Ang akon bayaw, wala ngipon sa ibabaw. Kung siya magkadlaw, ang iya hitsura daw karbaw. Ay, ambot. Madamo lang nabalaan ang amay ko, tita. Pero gakakakas ang stress niya sa trabaho niya. Abi mo, sa natabong ato sa tiya ko, kutubsan dira na siya sa CR namon gapamuhin. Pero sige, manggihapon ang lango-lango, langas-langas ang amay ko sa iya. Dako gid ang pulos ng tiya ko. Kay abi mo, siya nagaalaga sa amon, bisan mentally challenged siya, pero mahugod sa sulod sang balay. Makapahuway gid ang amon nga mother. One time, nagtula naman ang akon amay. Oh, look at the moon. Si Angelisa, biri-birihon. Oh, look at the sun. Si Angelisa, maayo batasan. Pagkabati o tita, sang biri-birihon, naakig siya. Kay bala mo tita, may biri-biri siya. Kay permi, gaduong bugas. Ginahambalan, nga hindi magduom, pero hindi mamati. Ay,tud ka. Nga kung magduom ka bukas, mabiri-biri ikaw. I didn't know that. Tita, pagkabati niya, ginpakiwian niya sang iya ba ang akon amay. Ay, nagkiwi ang iya ba, kag hindi na mauli, uhala. Ti natuunan nga ato ako sa Aklan, nagbakasyon, high school pa ako, tita. Nagbakasyon ko to sa sister ko. So, tita, in short, gindala sa doktor, kag maayo gani, na uli. Siguro, may muscle lang nga naunay. Delikado gali, kung magkiwi-kiwi kasang baba mo, basi magunay, ay hindi na maulian. Ti, naguntat na ang tiya ko sa pagpakiwi isang iya baba.
Tita, mga college na ako kag napatay ang akong tiya due to heart ailment. Kay ang biribiriya nagsaka sa iya heart. Na-miss man namon siya, tita. Kay daw mother gid siya namon. Daw halos tanan kami nga mag-utod, nakaagi gid sa iya mga kamot nga nag-alaga siya sa amon. Galuto, gapanglaba, kay nagapanghimos ang balay. We called her Manang. Manang, wherever you are, thank you for taking care of us. May you rest in the loving embrace of God the Father. We love you so much. Hasta na lang diri, tita. God bless. Good luck and good health. Respectfully yours, Jesusa. Susa, thank you so much. Ay mo again share na naman diri sa aton. So daw siya gali ang permi nga ginahimo nga daw pang distress ang imo nga amay, no? Kapoy siya sa iya work, stress siya sa iya nga work, pagabot sa inyo nga balay, siya gali ang inyo nga tiya, no? Amo ang iya nga paborito nga langas-langason. Siguro nasadyahan siya, no? Especially na gid kung mag-react ang inyong nga tiya. I agree with you, and you are right. You would only learn the value, the importance sang isa ka butang or isa ka bagay kung madula na siya, no? Sa imo nga kabuhi. But I'm sure with all the things nga nahimo, even if mentally challenged ang inyong nga tiya, sa tanan nga mga nahimo niya sa inyo, you will never forget her. And imagine, the second mother, nagili ninyo siya, no? Siya ang nag-alaga sa inyo, kag matipig sa sulod panimalay, you can seldom see, no? Somebody like her, nga amo sina. Ang iban, alatipanon, siya kaya niya pa, nga mag-atipan sa inyo in her state of mind, in her situation. So, dapat, no? Dapat gid man nga i-appreciate niyo siya so much sa tanan-tanan nga iya nga napanghimo para sa inyo tanan. Well, again, thank you so much, kids, sa imo Jesusa, and just keep on sending more stories diri sa kahapon lamang program. Oras naton, we still have 8 minutes before 3 o'clock, mga kabombo. Sige, luyag ko nga. Diretsuhan nining sulat ni Lola Beng, 83 years old, and it says, Dear Inday Regine, maayong hapon sa makatapos ng Bomboradyo, ilabi na sa imo, Inday. Ari naman ako para magtuad sa akong mga experiences after my retirement from Napocor in 1996. Bago ako nag-retire sa Napocor, nagbakal ako lupa, lote, sa isa ka subdivision dira sa may barangay Takas, Haro, through my office mate sa amon company. Subsequently, my office mate gin-introduce na ako sa owner, who happened to be the Vice President for Academic Affairs sa isa ka universidad diri sa Iloilo. She was very kind-hearted. When she died, ang iya hinablos, Inday Josefina, bali asawa sa isa ka engineer, is a structural engineer, kag nakabase sa Seattle, Washington. Si Inday Josefina was also very kind to me. Amo na, no, gin-hire niya ako as manager sa subdivision even bago ako nag-retire from Napocor. So every payroll period, ang accounting section sa subdivision aga-preparar inasang payroll kag naga-forward sa payroll sa area office sa Barrio Obrero para sa akon nga signature. Then ibalik ini sa office for payment. Modesty aside,
ang ila pagsalig kag confidence sa akon is very strong. Ang accounting office ang nagapreparar sang income and expenses kag nagabalik sang among nga record through email sa Seattle, Washington every 15th and 30th of the month. So things had been going on smoothly until the arrival sang ilang nga hinablos, in-law. Tagunta lang siya si Loy. Siya ni ang wife sang partner sang ilang nga hinablos nga lalaki. And honestly, I have received lots of bullying from her. Umpisahan ko sa pagsaysay. Hambal niya. Asawa ka ni Pipito? Si Pipito, amo ni ang husband ni Inday Josefina. Those were the exact words during the settlement proceedings, according to the barangay secretary. Last November 5, 2011, when the undersigned was summoned sa barangay hall. And present during the settlement, amo ang barangay chairman, barangay kagawad, barangay secretary, buyers ang lote, kag si Edith, si Rose, kag ang tenant. So, nagpadayon siya sa paghambal. Sali niya, hindi ninyo si Kuba pagpasabton. Kay i-deny man niya gihapon ina. So, she kept on humiliating and character assassinating me till the end of the settlement. For your information, she used to glance at the long list of allegations against me. Waay gid ako nahatagan tsansa nga i-justify ang kaugalingon ko. I have to swallow every word that she said. Hook, line, and sinker. Sa isa ka settlement kaangay sini, ang defendant is supposed to answer point by point after each allegation. However, sa sini nga kaso, why ako ginalaw nga magsabat. Ang barangay chairman did not even dare to stop her before she ended her long discourse. Kinambala niya ang tanan nga mga siya kuno kwarta sa iya nga tito for the bail and just in case she kills somebody. And that is nobody else kundi ako. In fact, si Lita, one of the tenants who happened to be around, wondered if all of Loy's allegations were all true. Since nga wala ako nagahambal bisan isa ka tinaga in answer to all her allegations. In all honesty in the regime, never in my fondest dream did I aspire for the wealth of the couple. I would rather go hungry. Para sa akon, it's just a gist of a genuine loyalty for a genuine friendship to me since 1990s. Thus, kinahanglan ibalik ko lang sa ila ang ila man nga kabuot kag kaayo na ginhatag sa akon. Ang kaugot ni Loy sa akon, nagsugod ani, no? Halin sa letter, ginhatag sa ni engineer, dated September 15, 2006 and November 8, 2007 respectively. Ang draft sa first letter, ginhimo ni Engineer Jose himself, kaginhatag kay Larry for computerization. Consequently, ang mga copies gin-forward sa akon para nga i-file sa office. Ang second letter gin-personally computerized ni Engineer Carmen. As a result, I was made a victim of circumstance. According to her, sa kay Loy, I was the one who made those letters. Honest to goodness, I was just made to follow the instructions of my boss. Otherwise, I will be subject to insubordination. Sa isa pagid ka instance, kin-instructionan ako sa akon nga boss to let somebody make a building permit, and the same permit has to be signed sa akon nga boss. Since ang lote is under the name of Engineer Jose, ang lote, kung sa diin ang ilang balay, sang sining mag-asawa, si Loy kag iyang husband, ang nagatindog, kag nagiyahan sa akon nga boss,
as indicated sa TCT. Again, I was made a victim of circumstance. So, inday nakahibalo ako nga malawig na ang akong sulat, pasensya ka sa akong penmanship, wala na sa rough draft. Till next mail, good health, God bless, and keep safe always. Lola Bing, 83 years old. Lola Beng, so this happened many years ago, no? I just hope with the passage of time, amat-amat mo naman nga forgive ang ining mga tao and na-forget ang mga circumstansya, ang mga instances na kung sa diin you felt that you were bullied and you felt that injustice was done sa inyo. Well, I just hope, no, you would find peace, especially now, Christmas season. And kabay matudloan mo gid ang imong mga kaugalingon to forgive those people and at the same time move forward. Para nga why kaya heavy burden. All right? So thank you so much gid sa imo Lola Bing. Salamat sa imong gin-share diri sa aton. Sa inyo man yung mga istorya dira mga kabombo, feel free before the year ends. I hope to receive your stories para pang 2022 pa na last hurrah sa 2022. Pwede kayo ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat, ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much, Gid, sa inyo. Sa mga stories yung inapadala nyo rin, especially sa mga mapisa natin, yung mga letter senders. Hindi lang one time, second time, third time, nga nagasulat rin sa aton, but many times. So, madaming salamat sa inyo. Thank you so much sa imo Nanay Del and kay Apo Ricardo. Madaming nga salamat. Kaya sa inyo tanan, mga kabombo. Let's check ang ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 13 dias bago magabot ang Christmas, kag-ari na mga kabombo, ang ipabati natin sa inyo, pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para gid sa inyo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O
Pasko na, oh Pasko na, oh anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Ang kain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh Pasko na, oh Pasko na, oh anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh mas maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Mga kabombo, thank you very much, kid, for your time and for your stories. I'll be with you again tomorrow. Maraming salamat sa liwat. Sa gihapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.